Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:42. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa kaawan sa Conzaze. Upgrade your immunity, do it with Conzaze. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:43. Mayang gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antis pa naman ang tanan senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayong gabi, Aksyon Rhino, kag sa aton mga listeners, mayong gabi. Ngari lakat sa aton nga chimpo, sini nga gabi, Martes, kita karon April 7. Tuig 2020. Sa gihapon, naga-influensya ang kapaang sang aton palibot. Easterlies, naga-apekto sa nasidlangan nga bahin sa aton pungsod Pilipinas. Kag dito sa Batanes, kag Babuyan, Group of Islands, mangin magalumon sa gihapon ang kalangitan nga may naligwin. Ini nga mga mahinay kun manipis lamang nga mga pagulan o kun pagtulo-taliti nga tuga inisang amihan o kun northeasterlies or phase wind flow. Kag ang Metro Manila naman, kag sa iban man nga bahin sa atong pungsod, padayon nga may pagulugalong ang kalangitan, hasta sa magalumon ang kahawaan, pagaupdan ini sa may nadigwin, nga mga pagulan o kung pagpanag-uob, nga halin ini sa easterlies o kung localized sa thunderstorms. Kag may ara nga kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sa hangin, magahalin sa namin hanasidlangan o kung northeast mabatyagan, dito sa pinakapunta sa naminhan sang Luzon nga may kasarangan nga kadagatan. Kag may ara man nga mahinay hasta sa kasarangan na mga huyop sang hangin, magahalin man ini sa nasidlangan pakadto sa naminhan nasidlangan direksyon. Maga-influensya sa iban nga bahin sa aton pungsod nga may makanay hasta sa kasarangan lamang nga kadagatan. Kag panaog kita diri sa aton local nga forecast, partikularmente sa aton probinsya, may pag-uungguom man ang aton nga kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan nga pagaupdan ini sa may naligwin nga mga pagulan o kon pag panag-uob aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag makahagom kita diri sa mahinay hasta sa kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin, magahalin man sa nasidlangan pakadto sa naminhan nasidlangan o kon east to northeast maga-influensya
sa kabugusan sang isla sang Negros kag nagapabilin ng sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan nga mangin makanay asa sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 11, sinikaron nga gabi ang taob naton 1.5 metro. Ang kadalawon magabalos ang una sa alas 5:26, buwas sa aga sa takos nga 0.0 metro ang kanapawon. Kag alas 5:55 sininga hapon nagtunod si haring adlaw magabutak naman ini sa alas 5:37 buwas sa aga. Kag sa subong ari kita 25 hasta 32 degrees Celsius sa 77 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Muna yung kabugusan sa aton nakatimpos yung gabi action right. Wagin man sa mga kuwan mga sablag, Sir Gan, no? Wala. Sige, Sir Gan, salamat. Okay. Maayong gabi. Sa balita, sa aksyon. Tumang kataway nga aton sa nga sitwasyon sa mga utod naton nga nagapuyo gihapon sa higad sang kasubaan kag idalom sang tay kilid sang baybay mga kaaksyon. Alerto lang 24/7. Amo man ang aton sini nga magkauturan nga nagapuyo, sa mga puluyan sini nga tuman ka init nga sitwasyon. Maghalong gid kita sa sunog. Sa balita, sa aksyon. Antes pa naman tanan makaaksyon ayon ko kamutanay akon danay sa pila ka minutos sa pagpangamuyo no sini nga gabi para gihapon sa pag-ayo naton kag nagapakitlo oy kita no sa mahal nga Ginoo nga buligan kita nga madula na ining COVID-19. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:49 subong adlaw Martes kita Abril 7, 2020. Martes Santo mga kaaksyon nagakuan kita sa ulog kita sining Semana Santa. So Martes Santo na kita. Sa nambal ko na sinikon tani nga mga inadlaw kon normal lang aton sining sitwasyon. Kadamo na sa mga aktibidad nga nagakatabo sa simbahan. O galing ari kita sa gihapon sa pamahog sining COVID-19 ang halos tanan subong mga kaaksyon nagatiner sa puluyan bangod sining enhanced community quarantine kag moy man guro nagauntat gid nga aton sining pagpangamuyo bisan wala kita sa simbahan dira sa puluyan pwede gid makapangamuyo mga kaaksyon. Sa balita, sa aksyon. Anyways, nagamonitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas ang aton sining Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share kag likes mga kaaksyon.
mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang dira actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa balita, nasa aksyon. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga viewers naton, pwede gyud kamo kabutang sa inyo sa inyong opinion, reaction, greetings kagiban pa. Medyo lipot gid lang, no? Amo man sa mga texters naton sa 0938-225-5017. Mga 2 to 3 lines lang para mabasahan ginaton kay kung tamaan kalawig ag iban hindi na naton pa mabuksan. Aksyon, Brian Borden. Aksyon, firing line. Onboard na, Toblas 9 takna siring nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon, firing line. Ano ba lang dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong nga gabi? Ang mga tao wala gyapon malingkang sa pamahog ni COVID-19. Isaya kasti Father yaho, ginhimuslan ang manak diri sa syudad sa Bacolod. Sospetsado na dakpan, nagpulo panago pa sa kampuhan. Karon kay daydayon inanaksyon John Diaz, kapilayan naghimuslan ang iya siring nga manak maniakis klase tawo. Nasa balita, nasa aksyon. Amo ni klase mga tao do sugot na malantang matapikan ini sang COVID-19. Aksyon, firing line. Para di nakalapta pa sa iya sining nga karamagan ang iya sining nga kamaniakan ang iya sining nga kaugalingon sa iban pa. Posible nga damo man ni siya mabiktima plakadlaw. Kalaw ay man kung tani pamati ano nga daw ginakondinatang kaangay sining nga tao pero kung magamuning batasan do kanami naman lang tod nga matapikan sang COVID-19. Way labot sang asawa niya pating anak sang ulo asawa niya gintira niya pa. Nasa balita, nasa aksyon. Hindi gid kontento sang isa ka unod kay mangita pagid sang iban nga unod. Okay malantani na kung iban nga tawo ti manakbo pa. Pero basta manghimulos ka, way gid pulos mga kaksyon. Aksyon, Brian Borden. Aksyon, firing line. Sa iban nga balita sa aton sini nga pagpangalagad diri sa probinsya sang Negros Occidental, ti bisan may COVID-19 ang binon-anay ara man gyapon. Sa La Castellana ti isa tong ginbuno patay gid no sa sini ka kon kagabi gid lamang. Kag sa iban pa nga balita lokal, COVID-19 gihapon nga istorya pero ang mga tao yan nagapanahor gyapon yan no. Palipas oras malang kontani ning ila galing kiti ginaprohibit sinimeteryo ni. Meaning hindi dapat pwede nga magsagi kita kapulo panahor da kay nagakadula iya ang ginatawag nga distansya. Amo nang pinaka simple na ton di na ta maga ulo English pa di mga social physical distancing. Distansya. Distansya amigo amiga. Amo nang ginapangayo sa aton sini nga gobyerno para nga si COVID-19 hindi na magtapik pa kung may ara gid man ang isa dira sa inyo nga nagatililipon kamo. Diri sa Bacolod ting dulo distansya kung kaysa do hindi gid maobserba kay dira sa Libertad Market to naglabay kita sa nagligan nga adlaw do way man lang ya kabalong mga tawo nga may COVID-19. Oo, nagamask man to ng iban pero gatinoparay man lang kung isa gasag iranay pa. Pero ang iban way gid mask no nagalinibot ka nagapinamakal dati do way man pinangdakop way man ginasaway plungkuon malang awtoridad ta dapat isawayon dayon. Action, firing line. Para hindi na mag laptop pa ini mga kaksyon no. Sa iban nga balita diri sa lokal sa aton sila nga pagpangalagad ti reklamo gyapon no diri sa syudad sang Bacolod sa mga pila ka mga utod naton. May nagpanawag di Esperanza. May nagreklamo nga way panakabaton gyapon sa ilang sining food tax. May reklamo halin sa Barangay Bata pero may lang kinaaksyonan dayon kung way na post sa social media kag way na pitkan daw way mamag-aktong barangay. Amo nang hambal naton bala nga kung gutom ka na dira hindi ka na maghulat pa nga kadtuan kagid sang barangay kung way ka na gid ginasapakda maybe siguro libre ka magpadulong sa barangay kung dito magreklamo nga ikaduwa na nga simana sang ECQ, do wala gid kami nga madumduman diri. Action, firing line. Kay kon konon talang gid hulaton talagid ang taga barangay kung kaisa, do hindi ka gid madumduman may kon pareho dito sa may San Enrique Action Nelms do katatlo na to na nagtagna. Action, firing line. Away pa. Kapila ganito damo-damo naman no. Basta mo sa mga uma-uma subong yan, wala unta tagtagana ito. Diri ang problema sa mga syudad kag banwa nga medyo lagkob lang. Isa kadamoon guro sa ila sini nga mga pumuloyo dira daw di guro magtalalapo ano man di ko kunsindi kay kun ikaw kapitan di ko magpati ya nga hindi mo madumduman tanan nga kapurukan mo da mo di bla kay kunti eleksyon gani
daw tanan nga suok-suok gani sa mga lugar nyo na tultulan man. Kung isang mga kampanya na ang kapitan kag gagawa dito pa nagalusot sa kusina, manungkab pa na. Nga daw kuno do ka namian gis lang magkaon sila nga balay. Una pa panungkab tapos magambal namin sa sudan pero prangkang istorya ginaringkam. Action firing line. Pero subong nga kalamidad, do hindi mo magkalakitan. Nano man nga mga tao, kung eleksyon, ang tanan nga nagapuyo sa sinang nga puloyan, listahon ang ngalan. Kilala nila tanan ang ngalan Action firing line. Subong nga buloligan na, bisan isa, ka daw hindi kinila type, daw hindi, kagin mapiwalistada, lapaw, pirming tinapa. Action firing line. Amo ng problema naton nga mga Pinoy, kay kon krisis na, ang aton sila nga mga public officials, nga elected naman gani, na kapungko na, hindi mo na makitan. Pero kung eleksyon, ang galinumba ang mga tunto nila, daw sa mga sisino nga nagabalandra ang mga ngalan kay gitsura pero subong way kita Action firing line. ang maigo lang dati igo kung nag-perform ka man lang tipi munong Action firing line. di na mag-react na pero kung nag-react ka dati ikaw na ang ginalamin ko nga wala kagid iyasang hinimuan. Action Brian Morden. Action firing line. Sa iban nga balita, maka-aksyon lokal sa aton sa pagpangalagad 20 ka mga PUI so con persons under investigation sa Negros Occidental nagnegatibo iya sa COVID-19. Amo ning good news. Amo ning nami nga balita kay way nagdamo pa. Diri sa syudad sa Bacolod may 3 ka bag-o nga PUI sa gin-admit sa hospital. Pinakabata nga edad 2 ka tuig nga lalaki. Oy, ano nga sitwasyon ini? Ano ni local transmission? Ano ni may ara sang connection dito sa mga una nga mga nagpositive man sining COVID-19? Action firing line. Ay check tanibig karon samtay kaduha nga batch ang food packs ipanagtag sang syudad subong nga simana. Karami pamatian no? Ipanagtag ang ikaduha naman nga trans sang food packs. Ang pamangkot matagtagan naton ang mas kulo kag ginagutom pag subong nga makotoranta. Action firing line. Basi malibot pag hindi kapitan da kag di barangay kagawad bulig-bulig man kamo kay kapitan. Ang mga suok-suok kag mga nagakinahanglan da bitagtagin nyo man maluoy man kamo ay. Action firing line. Kay ho manog duha na kasimana ang reklamo sige man gihapon. Meaning may mga tao gidya nga wala pagidya nakabaton. May nagahambal gani kuno nga sagi ka reklamo ang ara lang para sa akon don di ko pabor sina dapat reklamo kagid. Kay karon ko maghipos-hipos ka lang nga nagasulab ng imo sini nga sulok-sulok kay kakaon da basi patay ka da. Action firing line. Kung di ka magreklamo dapat reklamo gid kamo. Kung way kamo na labyan dira sa mga taga-barangay, kamo mismo dukoy-dukoy kadtos barangay ka magpresentar sa kaugalingon nyo. Hindi na kamo maghulat pa yang barangay na kadto sa inyo kay hindi ni eleksyon subong. Daw hindi kamo nila kinahanglanon sa prangka lang nga istorya. Action Brian Morden. Action firing line. Amo na subong nga katabo sa palibot ta, no? Kay daw hindi ka mapuslan kay hindi eleksyon, bahala kada sa kabuhi mo. Action firing line. Lasay 59. Objective. Balanced discussion. Fearless comments. Action firing line. Antes kita magpalawod sa dalag ko nga balita lokal mga kaaksyon, diri kita anay tulo tiknol man kita sa balita man sa national. Kaya dito sa balita sa national mga kaaksyon, ang mga nagalinagumba man to nga balita subong nga adlaw ti sa kuano Ario si koreksyon yapon ini sa tagtaganay sining food packs nga ini. Sunod diri kay Congressman House Speaker iya Alan Peter Cayetano nga bisan hindi na pag-aprobahan pa sang Kongreso ang tuyo nga supplemental budget para iya sining away sa COVID-19. Ang ehekutibo pwede na makarikta nga makausar sang pundo mga kaaksyon. Ang pamangkot dira din makuha sang pundo, no? Pero prangkang istorya damo kwartang gobyerno, no? Damo kwartang gobyerno ang pagtukri lang na kundi dapit nga kwarta gamiton ta. Action firing line. Amo na ang balik kay Tano, siya hindi na tayo magsagi pataka ulo approve di kay sa idalom sang Bayanihan Act nga ginpirmahan sa tong March 24. Naka-statement dito nga basta gani may connection sa COVID-19. No need nang aprobar pa sa Kongreso kay ang presidente mismo may ara na sang puder nga mag-supplemental budget if needed gidman mga kaaksyon. Action firing line. Ang sitwasyon ta subong
may ara sang 200 bilyones pesos nga ginpain ang gobyerno pundo ina para ipanagtag nga pagkaon sa sulod sang duha ka bulan mga kaksyon. Action firing line. Sa bugos na nga Pilipinas sa 200 billion pesos duha na ka bulan nga supply konsumo sa mga nagakinahanglan. Suno iya sa aton sini nga gobyerno. Action firing line. Actually 270 billion pesos ini. Pero 200 billion lang ang konsumo kay iban diri gingamit man ini nga ginpamakal sa mga equipments para sa aton sini nga medical team. Action firing line. Bangod sini mga kaaksyon, si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag gid man nga kulangon gid man ang 200 billion pesos. That's why nga sinugo niya na si Finance Secretary nga mo si Sonny Dominguez nga magpangita sang pundo sa sini nga mga trilyon. Action firing line. Kay hambal niya ang 200 billion pesos nga ayuda. Nakita niya nga medyo kulang-kulangon gid ini. Ti subong nga wangal na ganing publiko ho kay way gid ka paabot sila tong barangay way gid nag-alalabot. Action firing line. Damatingala man tagani kay kon tinagtaganay lang daw kadamo mo. Imagine mo na, una, ang barangay nag-aprobar man sang ila sining mag-aprobar man sang ila sining ginatawag naton pundo. Agod mga kaaksyon nga makapanghatag sila sang ila sini nga mga constituents dira. Magluwas sa barangay, may food packs ban nga ipanghatag ang banwa o kun syudad. Wala labot sa banwa kag syudad mga kaaksyon, may ara man sang ipanagtag diri ang national amo ning 200 billion pesos nga ginpain nga pundo mga kaaksyon. Action firing line. Pero nga daw kadamo gyapon sang reklamo nga wala gid dyan nakabaton no sa sini nga mga tinion. Ti ano pang ginahulat naton diri sa mga barangay naton dira basi makatakang-takang kamo kag maglibot dira sa inyo sini mga barangay da. Action firing line. Hindi na ta maghulat pa nga basi mag-ibwal ang publiko kag pang-atakon kamo dira sa inyo sini nga mga barangay hall mga kaaksyon. Action firing line. Ang ginakulbaan ko man diri kung hindi ta ginipagsapakon ang nagahingalo karon nga mga utod naton basi maglabot sa punto nga magumpisa sila nga maghimo sang malain nga tikang kaangay sang pagpang-hold up. Action firing line. Kaangay sa pagpangluting o kon pagpangawat. Amo ning akon ginakulbaan di mo. Action firing line. Di subong palang kinanglan ng aton siri nga mga opisyal mangin aktibo na kamo kay nga diri pa lang sa syudad sa Bacolod daw wala sang klaro nga tapuso na gid ang ECQ o kon Enhanced Community Quarantine on April 14. Nga mo ning natalana nga adlaw mga kaaksyon. Action firing line. Ti didto gani sa national ho. Dito iya sa national, ginaprubahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-extend sining ECQ sa bugos nga Luzon, tob-tob iya sa Abril 30, 2020. Action firing line. So, diri sa aton, sining nga hapon, gini, I understand, may ara sang ginahambal naton nga press conference, si Mayor Bing Leonardia, kag posible nga ini isagid sa mga tupiko nga pamangkuton kay giplastar karon Action Day sa Salazar. Action firing line. Ti aryo aprobado na dito ya sa area sang Luzon mga kaaksyon. Ti kon gusto ta nga madula gid si COVID-19, kinaglan mga himo kita sang tikang sa diin nga mabuligan naton ang pumuluyo nga wala kag wala na gid sang kuuton pa. Action firing line. May mga komento ganing iban nga hambal nila dilihensya kamo anay da. Pangita kamo anay, diskarte kamo da. Tino kabudlay man sila kay nga pareho bi karon sang isa iya ka nagapamasura lang da, no? Ti isa ka adlaw nga pamasuran niya, amo lang na ang saligan niya nga makabakal siya sang 2 or 1 ka kilo nga bugas kag sudan nga dalon puli ipakaon sa iya sini nga pamilya. Action firing line. And pagkabuas, maminsar naman na siya kung diin naman nga basurahan, ini siya magpangukay. Diin naman nga mga salsalon, ang iya sila nga pangkwaon, kag mga plastik nga mga pwede niya mapakilo. So another money naman, pagkabuas, pero inaubuson magyapon sa sina lang adlaw. Action firing line.
So kung mag-amo sa nga sitwasyon nga hindi pagid sila matalupangdan kay kun kay isa may mga chismis di raw ay makugapati direkta nga daw hindi pa sila matalupangdan sang barangay tini nga mga tao basi masapuan tani sila magkalasop ay kag magkalamatay hindi iya sa COVID-19 kundi gutom 19. Action firing line. Amo ni nga ton ginakulbaan diri. That's why ti gina-remind nato nga ton sa nga mga utod nga dapat maaktuhan ini gilayon. Actually gani makaksyon si Nograles nagpalayag sa publiko nga kon kamo dira ang may ireklamo hindi na pag i-post pa sa social media direkta na kamo kadto sa DSWD o kon sa diin man dira nga mga opisyal para nga matagaan kamo gilayon sang inyo kinahanglanon. Action firing line. Hindi taman galing mabasol man nga aton sa mga utod nga nagareklamo nga hindi makakadto sa barangay. Kay nga aman ang iba na hadlok man kung kaisa na nga ngurob man si kapitan mo. Action firing line. Way labot nga nangangurob si kapitan kung kisang iya sini nga mga tinawo nga nagalibot balay-balay da do otro do mga tigre man ka mga tikalon man. O makahambal-hambal gani sa mga kubos nga mga pumuloyo do susin o man nga may poder pero sa laguron man ang mansang gobyerno. Action firing line. Anyways, balikan ko na karon maka-aksyon kay tisrambal ko na ang Luzon area. Nagdeklara na si Presidente Rodrigo Duterte sang another 15 days na naman ng extension sining enhanced community quarantine, which is ako mismo myself pabor ako diri nga man kinahanglan naton mga kaaksyon nga himuon gid man ang extension kay hindi pa ta sigurado nga si COVID-19 ang nadula na. Ti anong pilion ta nga inang mabalik kita sa normal, pero ang pamahog ni COVID-19 nagapabilin, kag magkalaubos, patay ang tao. Kundi dito kita anay sa extension, pero dapat ang gobyerno ta mangin proactive gid ka maging aktibo gid sa pagpanghatag sining nasambit nga ayuda. Action firing line. Balikan ko na karon kay karon ang isyu diri sa pungsod Pilipinas, hindi lang kay health mga kaaksyon. Ang isyu subong tatlo na, health, food, plus pagid ang economy sang pungsod Pilipinas. Objective. Action firing line. Ang health naton tiamo ning COVID-19 nga problemahan ta. Ang food pagkaon naton nga daw hindi pagid masupply masyado sa gobyerno. Ikatatlo ang economy naton nga sigurado ko nga kawagtang na ang sitwasyon karon naton sa Pilipinas. Pero way ta mahimo amo ning realidad ta subong. Action firing line. Balikan ko lang na kay maki-update lang ko anay diri sa aton sa nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Sa rin sini nga hapon nagdugang sang 104 ka kaso. Hang kaso karon nga positive sa bugos nga Pilipinas naglabot na sa 3,764. Pero kung lang tawon tagi do nagnubo sa kay kahapon 400 plus ang positive nga nagdugang subong 104 nagdown ini siya kabay pa nga buwas 50 na lang or wala na gid abi. Ang naka-recover o kon recovered naman yang mga pasyente nagdangat na sa 84 mga kaaksyon timayong balita ini. Ang hindi mayong balita kay naglabot naman sa 177 ang nagkalamatay sining COVID-19 mga kaaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Last 9 maki-update man kita sa mga report dito sa bugos na gid nga kalibutan sa diin hindi nalahog-lahog ang numero siring cases nga ini. Kay nga maan subong nga adlaw as of this afternoon may ara na sang 1,359,010 ang total iyang cases siring COVID-19 since nga nag-start ini December 31, 2019. 1,359,010 ang kaso. Kag ang naka-recover diri mga kaaksyon, salamat sa Ginoo, kay naglabot sa 293,454. Ang tuman kamasubo diri kay nga ang patay ariho, grabe yan no. Daw subo nga generation na mo ning pinagrabe kalala mo, imagine mo na. Ang patay naglambot na sa 75,901 mga kaaksyon. 75,901 ang patay as of today sa bugos nga kalibutan. Action Brian Borden. Action firing line.
Ano nga mga lugar diri mga kaaksyon ang may pinakadamo sang patay sa sini nga mga tinion? Grabe ho, ang Italy nagapanguna subong may ara sang patay na sila nga 16,523. 16,523 mga kaaksyon. Kasubo, no? Puwertigid kasubo. Ang nagapangaduha diri mga kaaksyon among Espanya, ang Spain mga kaaksyon, nga may ara sang patay na sa sinimat tiniyon, nga 13,798. 13,798. Grabe, no? Tini nga mga pungsod nga ini, hindi mo na nisla mahambalan kung mga pasilidad ang pag-istoryahan. Kay mga, ang development sa nga mga pungsod, hindi man lahog-lahog. Ang pangatlo, the most powerful, kag advanced sa tanan nga mga facilities, kag sila ning pinakabaskog sa bugos sa kalibutan, among USA, may kaso sila subong mga kaaksyon na, grabe iyaho, ang kaso dito sa ila, naglabot sa 367,650. Grabe nga paglapta, no? Nga aman, grabe, no? 367,650 ka kaso na. Sa isa lang kaadlaw, may nagdugang 646. Pero ang patay subong dito sa USA, naglabot na sa 10,943. Action firing line. Nagahinuray, adlan ito mga tao mo. Why na ni sila ang ibang gina-cremate pa before sa mga, dito sa pungsod China. Subong yung ginapanglubong na lang sila yung common lang ang paglubong, isa ka lubong. Action firing line. Ang pang-apat mga kaaksyon among France, nga may ara sang 8,911 kapatay, nagasunod diri ang Iran pang-5, nga may ang UK pang-5, nga may 5,373. Ginasundan inisang Iran subong nga 3,872. Ang China nga didto gini ng original sining balatian nga COVID-19. Ara ang ilapatay nagpundolan niya si 3,331. Ngati malipay man tayo nga way paginadugangan na, no? Sa Belgium naman 2,335 nagkalamatay. And sa Germany, mayara sang 1,810 ang nagkalamatay. Ang area naman niya sa Netherlands, 1,867. 1,867. Switzerland naman niya, 787. No, amaning mga patay nila dito. Ang Turkey naman niya may 649. Ang Brazil kay 566. Ang Portugal, 311. Austria naman niya, 243 mga kaaksyon. Kagang Sweden, may arasang 477, damo man. No? Ang Denmark naman niya, 187. Ang Ireland, 174. India, 137. And the rest naman niya, ang Romania, may arasang 182. Ecuador, 191. Pilipinas, sa Manisubong, 177. Ang Poland may 111. Indonesia naman niya may 221. Mexico naman 125. And the rest medyo jutay-jutay na. Algeria 173 mga kaaksyon. Ang iban may ara sa tag 50 pero tidamo gyapon eh. Action firing line. Amo na pinaka-update mga kaaksyon sa nahambal naton ang USA sa isa lang kaadlaw may patay iya nga 1,000 sobra mo. 1,100 sobrang patay sa isa lang kaadlaw sa USA mga kaaksyon. Action firing line. Ay grabe nga sitwasyon iyan, no? Ang problema nga kalinabo ini sila dito ang disiplina. Action firing line. Ang akon sining amigo ara sa Qatar paghambal to ya sang ilang sa ila to ya nga leader iya nga tiner sa sulod sang puloyan, why nagguwa-guwa ang mga tao. Action firing line. Kita mong Qatar subong hindi amo na kadamo ang nagkalamatay sila to, no? Jutay, bangod ang mga tao mga kaaksyon, nagpati gilayon sa ila sini nga leader sang pungsod. Ang Qatar, ang feeling ko damo pinakajutay nga patayo, dagi lang, ano no?
ang patay sa Qatar, ara lang niya sa 4. Ang kaso nila, 1,832 lang ang positive, mga kaaksyon. According sa concerning amigo dito, paghambal na nga panago, why nagwaguwa? No? Why magani may na-support ng gobyerno sila? Ting tao to hadlok patay. No? Hadlok mapatay, hadlok matapikan sang virus, sining COVID-19. So nagpahimunong ginisulod sang puloyan. Action firing line. Oh, kita mo 4 patay nila. Why nagdamo? Abi, no? So, disiplina gid ang dapat nga himuon. Kag magsunod gid kung anong ginahambal sang gobyerno, mga kaaksyon. Action firing line. Kung isa gani may naghambal pa na mga kaaksyon nga, inablang mga tao nga mga ipokrito. Action firing line. Inablang hambal bala nga, kung mapatay ka, patay ka ginaiya. Kung tion mo na ginaiya. Action firing line. Di ba may mga tao nga mo sina? Pero lang tawabla, kay bisan mapandol ang tiil, kag magsakit ang kamalagko, ida, kay mangita man gani sang health center, kay ipabulong. Tihadlok man siya galing patay. Action firing line. Oh, di ba? May mga ipokrito nga mga tao aksyon, Ed. Mambal nga, kung patay ka, patay ginaya. Di ba? Kabati. May mo na nga tao, di ba? Pero nagbutod lang tiyan, ngita man siya ganit balanyos, kay gasakit siya niya. Ipokrito. Damo na di sa aton. May nakita ko gani sa social media nga way pagid sa kasagsagan sang COVID-19 bla medyo pigaw pagid sa aton doon di pagid mo na. Ang posting niya sa social media puro kantsaw. Siya nung ginapulbaan niya sa COVID-19 man. Muni na pero subong nga nagdamong positive. Tanan nga verses sa Bible makitaan mo sa posting niya. Action firing line. Tanan nga pangamuyo, tanan-tanan na lang. Kung ano na lang madumduman niya kitaan ko. Lingkuti. Basta gani nga salitang patapos ka, kung sa Tagalog ka, wag kang magsalita ng patapos. Amo na resulta mo. Action firing line. Hamalya, una-una siya hindi ka mapatay sa ginatawag naton COVID-19. Mapatay ka mo sang saging nyo, pahog ko galingon nyo, naga-anxiety na kamo, naga-nervous breakdown na kamo, ha. Kumina mo, panablaw. Subong, nga sumaka ang numero sa nagkalamatay sang COVID-19 sa Pilipinas. Kag bayari pa digilis bakulod nga isang napatay. Kag may mga positive kita di subong, may mga PUIs kita. Lantaw ko sa posting niya, puro na pangamuyo. Action firing line. Di mo na nga hindi kita magsalita ng patapos. Hindi kita mag-inipokrito. Kay ang virus nga ini, incredible. Hindi kita kakita. O nag-aaway tadi sa way takbalo kung sinong kontra kag diin ni siya. Action firing line. Ting gobyerno sundon tagini sila. Silang otoridad, silang may ideya, gin-open up ko niliwat sa mga gabi nga dapat sundon tagin ng gobyerno. Kay subong palang daan ang plano nga pag-extend siningi CQ diri sa Bacolod kag Negros Occidental kutso-kutso pala ni ganis ang ligad gabi ito. Ang mga tao gugtas na siya may sima extend pagidta. Ano na lang ni kabi mo na. Di kung hindi nyo gusto nga mag-extend, pagkita nga mag-extend, pahimuyong kamuanay sa inyo tagsa-tagsa ka mga puluyan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Dibla, amo lang ang pinakasimple da. Anyways, Lashiti Jesse Nueve Action Radio, Philippine Standard Time. Sa Luzon area, why na to sila mahimo to? Kay officially, kay ina, ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang additional nga 15 dias nga lockdown o enhanced community quarantine. Luzon Luzon lang. Huwag ito dilabot. Kaya dito man grabing mga patay mo, no? Kagrabing positive cases dito. Now, ang mga eksperto sang mga ekonomiya, mga economist naton, grabe ang mga pananawan mo. Siya if kuno nga mahatagan pagid sang additional nga extension ng aton sini nga mga ang aton sini nga COVID-19 mangin worse ang situation naton kung economy ang paghahambalan sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Ti hindi malang yakwan, hindi malang nga Pilipinas subong ang naga-antos sining problema sa ekonomiya. Isa sa rason kung nga affected ang ekonomi nato na raw ang pagnubo ang presyo sang petrolyo. Action firing line. Kahit ang world market, subong halos si ula na lang nilang petrolyo nila for free ganiyo, para mabakal. Tiyan mo na subong nga naganubo. Prangkang istorya next week ni manubo pag hindi. Action firing line. So ang ekonomiya sang pungsod Pilipinas subong,
after the COVID-19, back to zero, gidya, prangkay ng istorya. According iya sa mga economist naton, because nga wala nang may nagasinulod, subong iya nga mga investors, stop tara na mga businesses ang magluwas gid lamang sa mga foods naton nga kinanglano naton. Action firing line. Ang tanan down sa sinima tiniyon. So ano balang pananawan sa aton sa nga mga negosyante? Even here sa Bacolod, makita naman ang situation. Anong bukas ni Subungaw? Ultimo nga gamay nga store daw, hindi mo makitaan bukas subong kiti hadlok sa COVID-19. Action firing line. Magluwas gid lamang sa ginaobligar sang gobyerno naton nga pat bukas gid kamo mga supermarket naton. Ang problema pagid gani kay pagbukas sini, aside from problem sa economy nga paano kita maka-start, ang pundo sa gobyerno nagkalalastra pa. Action firing line. Imagine mo to mga program, build program ni Presidente Rodrigo Duterte. Porte na to kadamo aksyonan mo. In fact, ang iba na umpisahan na, ara na sa mga 50%, disgrasyado, hindi pa matapos na. Action firing line. Kung tani sa sining panahon ni Presidente Rodrigo Duterte, puwerte kadamo sang development diri sa pungsod Pilipinas before siya mag-step down sa palaabuton nga 2022 ang eleksyon mo. Action firing line. Isa ka proyekto nga napurnada aksyonan kabalo ka diri sa aton sa Visayas, sa Western Visayas. Ano nga proyekto ini? Amo ni ang Taytay Contani from Panay to Guimaras to Negros Occidental going to Cebu City. Action firing line. Pero hindi kita magdula sa paglaom kay basi pinabilin pa mangutang manantaya mo, no? Mangutang. Action firing line. Utangon man ni gani ang pundo sining Taytay nga ini. Pero ang hambal naton paano kita mag-umpisa. Kabalota ang aton sini gobyerno subong mga maalam ni sila talantanan. Pero sa amo ni nga tabo nga abod lang ta nga abod, gwa lang nga gwa sang kwarta naton sa gobyerno. Wala sang return nga invest action ninyo, disgrasya gid, kill gid ang aton sini nga development sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Pareho na sa tabo, ta subong way kada obra, no work, no pay ikaw. Ti isa na kasi manang wala ka sweldo, pagwa ka lang pagwa sang kwarta mo na mo, way balik, hoy abaga mo sa nimo. Online sa firing line. We have on the line makaaksyon ng Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce makaaksyon ni BCCI, si Sir Carbon, Frank Carbon. Sir, good evening. Bayan man gabi mo. Salamat sa time, sir. Ang aton subong sitwasyon sa Pilipinas daw prangkang istorya nag-down na gidman nga daga-down, ano? Bangod sining COVID-19. Now, dito sa Luzon, aprobado na ni Presidente Rodrigo Duterte ang extension nga 15 days ang enhanced community quarantine. Sa inyo, sir, pananawan sa hanay sang negosyante so far, anong sitwasyon ta subong sir man? Anong dangtan ta sini, sir? You're talking the Luzon side or the Negros side? Anong gusto mo? The whole Philippines na lang, sir. Kiti, kita gima afiktado. The whole Kita Philippines yes. gusto mo, Yes. O sige. Pumauna ko sa Luzon, anay, no? Ang Luzon, kinanglanon gina nila, ang another 15 days, kinanglanon, gid massive testing pagid na sila. Kag ma-contact tracing, tanan-tanan. Siguro kung bilang nga tanan nga nga positive na quarantine, kag ang ilang na contact, mapangita kag ma-testing man. Amo nang ang importante, that's why we need the lockdown. That's na ka nga period, no? Oo, para nga once buyan mo na siya, at least pero ka na nga, at least kung mayara giman makalusot dutay na gid lang. Oo. So in short, may kung up to hopefully matapos silang tanan nila na mass testing, tanan sang mga kwan. Ilang ang mga PUI, PUM, kag mga contact tracing by the end of the month, is another week pa of May, masarangan pa na to sa mga dalagko nga negosyante sa Manila. I see. Especially pa kung mag-amot man sila, no? Okay. Mga negosyante sa Manila, porque na kwan mo. Hopefully, ang gobyerno
to sa mga kwanla informal naton nga sektor kag ang low income salaried mabulig-buligan madumduganan kay duga plano man to presidente nga dugangan yan 200 billion. Yes. No? Siguro idugang ina nga subsidy kung kasi magdangat kita up to mga mid-May o first week of May. So pro sa negosyo ng Manila nga mga dagko kaya pa na nila. Hindi pa na sila mano, ano? Kung mga mid-May pa gani. Oo. Now kanto din sa Negros, dili sa Negros siya daw tahaw-tahaw ni kumparar sa Metro Manila kay ti balo ko Metro Manila tamang kada mo tao. Kag dito ginagsugod kag wala ko naman sa mas transport to ang imo nga likod kag ang guya sa isa ga tapika ito sa Maykuan. Yes. Kasi sakay ka tila ko man sakay. Tinduganay. Amo man ang jeep tikat yo. So amo to nga nagdasig na nabiting kung ato nga hindi man amo na ya. So daw babasa man ko sa mga kuanglaw mga news na banian ko mga sa Facebook do amat-amat man ga negative gani. So feeling ko i-extend din man siguro ni governor kag ni Mayor Bing up to end of the month para nga masigi pa ni. Yes, para masigi ma-sure. pa ni ang mass Para masigurado mga testing kag oo, mga positive, mapang-testingan, mga PUI, PUM, testingan, mamas testing, kag atong ging mga napang-agyan nila ning matao, mapangita, no? Mga contact tracing, kag matestingan, kay we need this period pa. Oo. So, but ang amon nga paglantaw, daw i-instruct kung gig kaayo atong may na-identify na sila lang ang mga positive atong ginitawag nila kung sa bakaunod pa ultra risk nga areas no kag ang hot zone sa isang province ina siguro daw i-lockdown na tuod gid nga why may makasulod why gid makagwaanay while mass testing tanan no testingon gina sila siguro kung sino ng positive sino ng everything. So pero ang areas nga daw wala man sang indication nga may infection base luwag-luwagan ni governor ni mayor ang mga tao kag ang negosyo dira para nga gamay lang bla meaning may dutay lang may transition lang gamay lang nga halog para nga may dugang economic activity para ang tao makakita-kita man no oo pero kung mag-extend din man Sir Frank until April 30 abi no diri sa Bacolod the whole Philippines na lang anong pinaka most nga affected abi nga mga negosyante Sir Frank? Kung lang tao mo nga birto lang ang kuan lang ang grocery stores kag pharmacy pagkaon gani ang sa kuan lang sa mga public market lang dito. Lang na. Oo. Ang restaurant gani, hindi gid sirado gid, delivery gid sila. No? Amo na, mall sirado man and everything. Oo. So, parte kung lang taon mo na, mga sobra na, mga 90% na nga sirado. I see. Gamay nila na mo for business, oo. Okay, so so kung makaumpisa taliwat Sir Frank daw hindi ginman mabudlayan ang aton sini mga negosyante? Kinanglano na itong gani mag-umpisa mat-amat, especially atong areas wala nga way man ginadumog sa tao like an example. Ang tina may nag-suggest, Sir Frank siguro mga spare parts wala kag repair shop sa lakyan, no? 5 tama. Wala na sila ginadumog, no? Yes. Oo. Repair shop, why man? Oo, kaya mga social importante mo lang social distancing kag mask Yes. No? Muna. Basta ang area nga nag-aradan repair shop mo o aradan spare parts store mo, hindi na lockdown area o kung hot zones, no? O ang area. So that ang mga empleyado da kung may maka-sildo naman, mga mekaniko may low kwarta-kwarta naman, no? Yes. Muna. Ang mall siya, goro, sirado ginaanay. Kaya mo nang ginadumog permi. Pag ginabrehan mo na, madinumog na sila, no? Sa Domingo to, pero tito? Mapabugnaw naman sila to. Sa Domingo, pero tito? Kag amo,
Pwerte. Mm. Amo man ang restaurant, hindi lang anay, kay tanan gusto naman magwa, kay bao daw, nakakuha na gid, no, kapoy naman, sila naman kaon-kaon sa guwa, kay mabugnaw, hindi anay restaurant. Ang food niya business, restaurant and others, delivery lang sila or ano ganini, take out mo lang. Oo, paluto ko na sung kuha mo lang. Deliver lang sila, daw mo lang na. Mall sirado. Daw mo na be, no? So ang imo nga paborito kung masayan, di pwede sirado gina. Sirado gid. No? Ang beauty salon sa mga bahay kay luya sa dahil magpakuti-kuti wala ang ilang mga tiil ulo. Wala, sirado gina. Sirado dapat. Barber shop ta. Alam naman gunting ato kamo to ya kwan di manti wala kay gunting na dana ng sawa na pagunting nga si mobok na. Wala mga so nga yang mga negosyo lang nga may wala hindi pwede nga wala kwan social distancing o physical distancing hindi gid pwede. So do amo na no ang sitwasyon para nga ang negosyo, ang kwarta, makatiyog na mablama kang tao, makasweldo-sweldo naman, may salaries naman. Yes. Para mag-iyo man. Kapoy mo, no? Yes. Yes, mabudlay ka tama. Kapoy man. Kay subong ang sagod bilang sa kalabanan sa aton nga mga niblang salaries, ang naway sila trabaho, ito kagang mga informal sector. Mahila ni kinag ang barangay nangatag pagkaon, ang syudad, no? Munisipyo nagatag pagkaon. Pero ining social enumeration, bot, saan po ni mabot? Bot, may nakabalog ang nagatag na, wala pa, no? Sige pa lang sila subong panglista. Gina-process pa lang, Gina-process pa lang. Process pa. Kadamo ko na, Sir Frank, sang way kapasar, kay kadamo, gali pamangkot ni, may sumiplang ka lang isa da nga, ano doon, di ka mo qualify, gali ni? Tanggani. Oo, medyo madugay-dugay na kay kadamo pa nang imbestigahay, guro. Amo man ang sa labor, wala sa doon. So, kabudlay man ito pilapan to. Yes. Kay kuan pa to, ano gani, panahon ni online pa. Nan. May lang tanan-tanan kabalo mag-online niya, awa ni mga empleyado, tapos hindi man blaw. Duway gini chance ni, kay ti mga employers na to, duway man gana, magkuan sila, mag-process man gani, kay budlay Mudlayan sila, amo nang imo pamatyag daw masabad. Masabaran sila guro kay online, may konekta ka to sa office ang duli mismo kay do kapos lang ti maulo online, I don't know ang DA ko no mga hatag man sa farmers bo, way ko may kabalo kung paano sila mga hatag man. Na-interview ko gabi si Sir Attorney Japheth Mascolino, do 5,000 pesos na kuno sa mga small farmers kuno. Bati ko mga hatag man sila, pero paano mga hatag ay sa subong daw magklarado sino ang tagaan, paano ka maka-avail? May mga lista na sila daan nga sang Nobyembre pa lang, may mga lista sila sa mga may mga tanom lang at 1 hectare down lang bala. Manggani small land holdings ko no, tagaan nila kag ang mga fisher folks man siguro basta meron mo na sila fishermen ta. Tigabay pa ang mga mapadali-dali. No, kay para makapiyan-piyan mula sa tiyan. Di mo na ang sitwasyon ta kinahanglan abrigid dutay anay para nga ano. Pero nagurong ayo mo Sir Frank mabrig gamay siguro after guro mga May na naguro ano ang gina-mention ta diri. Kinaayo namon gani kay na-identify naman ang mga hot zones. Kag ultra-rich areas kag ginabantayan na gid man no? Ang problema lang subong ang mga merkado naman nga sa dalan. Ugad dinumugay naman. Hindi lang diri sa Bacolod, di man Iloilo. Porte. Abi ko na iway na ang street nga vending o street vendors kan sidewalk vendors ara magligya. Dito ka damo man sa Libertad to. Di mo gani, di ba si Porte to. Ay, tani sa sulod na lang siyang merkado ang binagyanay ko ni makontrolar mo pa. Napro sa dalan, budlay. Why hindi mo sila, may why physical control. But anyway, kita man aguro sa aton nga syudad, kita man ang city health kidiyahan guro nila na. Di posible guro, ano? So, posible. So, those tan-aw na mong tani, nga after 1 week, no, sining kwan, ni April 14 daw matapos na. Balikan ta sa Sir Frank Abi. Kaya may mga suggestions din aton sining MBCCI nga kung pwede after sining COVID-19 hindi pagid totally makabalik kita bi normal ang mga lugar to nga ara na paidalom sa
hot zone abi, tutukan lang ginaanay pero amat-amat nga mabalik naton ang negosyo diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Do okay man, Sir Frank? Are, oo. Sir Frank? Hello? Yes, go ahead, Sir Frank. Kaya mo na siling na monta ni kung mga week after nga masira ni, kag maplastar na kung anong buhaton sa the next 2 weeks, matamat na abri atong slimobla mga spare parts or hardwares Yes. or repair shop. Naway man bla ginadumog na, no? Yes, Oo. Kung ang mga doctors, no? Luyag sila, damo ko doktor, masling Sir Frank, no, maluwag-luwag na, maklinika na kami. Okay. Ang mga abogado, no? Dentist, may mga empleyado na sila, mga doktor, kikita ka na, may kuha na sila, may sekretarya. Iway mo na, kwarta, subong luhot, no? Grabe. Mga accountants, kung accountants, may mga bookkeeper, di wala man subok, hindi man sila essentials. Iway man kaya mo provide man sila dulumog sa mga accountants o mga opisina, bala nga kuha mo lang kaya, accounting ka, o kung secretarial mo lang ka, o kung bookkeeping, o kung daw backdoor na ba ka malang back support ka malang, way man niya tao na bisita sa inyo, way man di mga frontliner. Kwan gapon. Na lang na. Ang mga skeletal abing kwan nga schedule abi sa aton nga mga trabahante para maamat-amat lang gite balik ka, Sir Frank. Si matamat balik ko. Nga basta wala lang ginadumog sa tao. Pag-i-implementar lang gyapon niya. I-implementar lang gyapon yang distancing dira, mga face mask nga ini. Physical. Damo siya. Sige gyapon na. Tapos ang curfew sige gyapon na. Yes, do nami no, nami curfew no. Curfew sige, ang mga senior citizen hindi lang na pagbuhada. Kaya nga kabataan minors, no? Yes, 18 or below 18 hindi. Tapos ang non-working, kung standby ka mo lang, hindi ka gawa. Way rason nga ma-allow ka pagawa, so way ka magyapon quarantine pass mo, hindi ka pag-allow. Amo na. Iway ka man kuan mo. Unless nga ay quarantine pass kaya ikaw ga pangumpra. So kung wala ka man nga imo hindi ka gidya kagawa. Kay muyong na lang So ang allowed nga mga negosyo nga mag-abre, ang ilang empleyado, sila naman nahatag sa ang quarantine pass kag IT. Mayo So wala, meaning control Japon. Para ang kwarta bla magwa-gwa man mag-circular. Osto na. Mo subong kaninit gid. Brian daw ang bulsa namon daw. Why good. Na. So, gwa lang niya why gid sulot. Ti ano na lang ang mga utod pag ginaton da nga why na gid, no? Kaluluoy gid. Di mo gani sing namon ti kami nga ngani ngan may lo gintago-tago gini para man ginakapital namon. Lumubos mang kapitalaw. Ti ano nagid kon sweldo lang na sa ligan mo, no? Yes, osto na, Sir Frank. Oo, namon din kapital subong daw ginakuot na namon, no? Linggo bayalan ko ng bangko mag-abri do tayo ni pag-abrita nga ato na dulang kapital mahulam tanay sa bangko. Bati ko no mapahulaman sila. Daw barato lang ko no. May mga consideration gura basi panubuan nila interest, Sir Frank, for a while gura nga para makabalik ta tanan-tanan formal ang kabuhi ta. Mangani. Siling na mo gani, pwede zero interest. Siling niya pa, hindi man pwede. Basta bankrupt sila. Basta bankrupt. Zero interest. Sir Frank, salamat. Siling nila, longer period lang. Okay. Siguro mga interest butang mo subong actually interest barato na gidman. Makakuha kami subong interest between 4-5% mo. Nagakompete man sila. Naman okay na 3 between 4 tapos pero longer ang term. Masugod daw bilang masugod naman kamaliwat ng pag-abri. Kaya nag-umpisa gid man. Masugod piniliwat negosyo. Yes, amo gid man. Doon nag-umpisa gid man ta so. Instead of 5 years, nablihay mo 10 years. So, okay, pala may station naman, bla. Pangitao mo man ang customer mo. Burti, no? So, tapos damo, para dulaan. No problem, Sir Frank. Na-intindihan na mo situation naton, tanan-tanan. Hindi lang ikaw nag-problema, Sir Frank, pati kami direct, tanan-tanan, subong. Halos nag-problema sa sitwasyon. Balo ko, tanan gid. Gabay pa, amo na nga mo pangamuyo nga abri-abrihon dutay para ang kwarta magtiyog man. Then ang bangko makapahulam na rin. Once makita nila you're back in business, nag-open ang store mo, pahulam mo ka na nila. Pero kung wala ka kabre, ang bangko, lintik tigaman. Kaya dito ay magkaprang kabre patindahan. Anong ibayad mo? Sige po. Tapos,
Tapos ka basing ikanon mo lang ng imo ginulam, kaya naman di ka kabayad. Oh. Kiway ka man negosyo mo. Pansiguruhay ni Pero subong. kung nag-open up na, oo, mo ginang bangko, kita nila. Pero kung nag-open up na ka, kung may customer na yung matamat, di masling makabayad na ng punto ni, sa paulamon ta na anyway. Ang kwarta na di matulog na. Oo, Yes. kasi tamo na ang Yes. bangko ng mentalidad. Collateral gid That's dapat. why, Eh. miskan hindi nagagamit sila very strict. Kasi subong may ara na PO financing o Yes. project financing. May kontrata ka lang na may construction. Kasi mapaulam sila. Mapaulam sila. Na. Kay mga Oo, kung may PO ka. ang mga amigo taga Yamo. nga mga Turko di nakapautang ari nula kon way ka tiyanggi da mo. Correct. Ikaw wala tiyanggi, Kaya mo na, ikaw hindi medyo- utang. Magani, kinala may tiyanggi, kay kung may tiyanggi, kumikita ya, mabayad ni. May Kaya balik. kung wala tiyanggi, siya kanon niya lang yung iya ginutang, hindi ni bayad. O. Magbalik ta di way na Ay, nito. budlay. Sige. So, amo ng advantage, Aha. kaya kung i-open up, makasweldo naman, so ang namon empleyado, may dala naman siya nga kwarta sa balaya, so makapangumpra-ngumpra, so kwarta matiyog. Yes. Kag ang bangko, mapaulam naman sa amon. Pinakita niya nga, may binta kami, ting binta, may ginansya natin, ginansya kung ni party, bayad man naman siya. Yes, correct gina. Amo na. Ayan. Salamat sa imo Amoy na sini. siya. Yes, Oo. salamat Sir Frank sa imo sini nga mga inputs karong in-shares tonight. Kadamo sa nalipay gid sa aton sa Sige, discussion. bayan ha. Bate, ito, pagkagina, mandam danay, dali na lang eh. Yes, salamat. Tingnan madungka kita ni. Yes. Masih di ka dungka bla. Makatibawas kita ni Sir Frank ka. Ubayan kita sa mahal nga Ginoo, Sir Sige, Frank. sige. Yeah. Salamat Sir Frank. Good Sige, evening. thank you, Brian. Salamat ha, mayang Yes. gabi. Mayang Oh. gabi, sir. Mabuhay ka, sir. Thank you. Thank you. Una sa balita, una sa aksyon. Sir Frank Carbon, makaksyon sang hanay sa mga negosyante diri sa Bacolod kag Negros sa Occidental. Suno sa iya, hindi gid man amo na nga mag-down ang economy sa Pilipinas. Abay negosyante subong do may ara pagin man sang nga natawag naton nga inang kaya-kaya pa man kay ti mga isa pa man lang kabulan masobra siya maglapaw da guro makabatsyag na gid man. Kay ti inang why nagid gagiho man natong kwarta sa Pilipinas subong mo as in may mga negosyante gid man nga nagakakwarta labi na gid ko nang ginabakal sang Pilipinas mga equipments nato iti mga drugstores ini mga medical supplies sila yaga kakwarta gid niya. Ang lain na action helms lang kung tagiya sa mga medical supplies ni opisyal man sang gobyerno ti ginansya gid. Action firing line. Amo ning lipay-lipay gid subong ang tagiya sa mga bulong, tagiya sa mga kung ano-anong ginagamit sang aton nga gobyerno, hospital naton. Amo ning ga-enjoy subong. Action firing line. Ti kabay pa nga makatibawas kita sini makaksyon. Ti kun utang gani bulubudlay gid man no. Imagine mo ang mga Turko gani ga pa 5-6 na kon mangutang ka na sila nga wala ka gidway siya may makit-an sa imo nga bisan isa lang ka mantika ga kabit na nga ginabaligya mo hindi ka kautang sila na bisan piso ya. Pero kon paglili na action ilray nga may ginabitay kada nga inang mantika patis ka ginang langgaw, may kamatis kag bumbay kada kag ahos. Hambal nga pila gusto mo basta adlaw ari ka lang di kay bayad ka 20, 30, 40. May collateral ka lang piyo na, hindi collateral damage ha. Anong punto na sa Turko nga dapat may tiyanggi kagid? Kaya panigurado man na siya nga pagbalik niya, hindi pa nimo mahakwat ang tiyanggi mo nga isaylo mo sa ibang nga lugar. Action firing line. Hindi ka lang palagyo dahil now. Kita mo kung isa na nga manog utang sa Turko, nga gapuupong ko sa tubang sa tiyanggi, duda gin ang Turko mo. Ambal yan ako ni tiyanggi Gali kay gainom na to siya soft drink sa tabuan may Turko bla. Ambal sa Turko. Susulod to be. Baligay ko to sa amonyo, tiway nagsulod siya, hindi, ni mo. Nagainom ka lang din. Action firing line. Tiway ka utang. Pero pasalamatan taman mga Turko, no? Galing hindi des Bacolod daw dito sa Metro Manila to. Naguntat sila panukot sa sinima tiniyon, yung sitwasyon ta. Nagpanagtag pa sila sang mga pagkaon sa ila sinima kliyente. Action firing line. Mayo man nag-share sila, no? Pero ang mga Turko, damo man to klamatay sila sa ila to pungsod sa India to. Damo man to patay sila sa buwan. Action firing line. Last 44 sa aton sa pagpangalagad mga kaksyon. Purti, ang mga reactions naton nga enjoy man sila. Normal ina, no? Okay, sige. Una nga pulyada naton dulong sa aton sa DTX 500. Amaning dako nga bulig para sa aton ni Kaing Lawas. Panubo sang level sa inyo Sugar.
Kompleto management sa liver detox, dinlo dugo kagiban pa ang DTX 500. Action firing line. Pagbalik naton karon naon kusaksyon dyan sa patrola. Sining isa ka amay nga manyakis nga naglugos allegedly sa iya sining nga manak. Kanami klase mga tao no do kanami takluban bla rin ula no. Action firing line. Karon na paplastar ta kung paano yung naging himo sa aton sining pagpangalaga. Standby lang. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo.
kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong yun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippines, Standard Time, 7:55.
Ginaendorso taman sa inyo mga kaaksyon ang inyo sining eskwelahan. Buluthuan nga makabulig sa inyo sining buwas damlag palaabuton sang inyo sini kabuhi mga kaaksyon. Ano ini nga bulutuan? Amo ni nga bulutuan dapat kadtuan nyo, no? Amo ni ang First Academy of Skills and Technology Incorporated nga nagatanyag ini sang Senior High School Tracks Academics kang isang Accountancy and Business Management, araman ng Humanities and Social Science, yang Technology Vocational Livelihood kang isang Housekeeping NC2, Food and Beverage NC2, Contact Center Services NC2, Organic Agriculture Production NC2 makaksyon. Sa First Academy, be the first all the way globally. Kag ini sila isa pa ka TESDA accredited. Pwede ka mo makalagaw gid kag mangonsulta dira sa ila sining building o konbulutuan sa RMD Building, Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City, or magtawag sa 700-9035 mga kaksyan. Ang nami sila diri kay libre ang uniform kag ID. 275 pesos lang ang imo bulanan. 1,500 ang registration sa imo sini pagpa-enroll. Teno pang ginahulat nyo, mag-enroll na dira iya sa First Academy of Skills and Technology Incorporated. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Antes ang patrol manamyaw kita na sa aton sini nga mga utod nga naga-monitor na. May lang nga pag-monitor sa kay Madam Jinky. Daligid lang. Check ko din sa isa. Pasensya, hindi ko malambutan. Si Ma'am Jinky Dagia Montilibano Miraiz. Nag-monitor subong sa La Carlota. Araman si Raymond Legaspi. Good PM, Action Bright. Miyaw ko lang family Marinay. Mama Muna, nong Jeren, nong Cutie ng Riza Ibuen. Kag sila bata, kag sa akon man. O kung sa iya ko no si Raymond. Salamat, Gidrasimo. Nag-monitor man si Madam Leia Catalunia. Si BJ Prado Banjola, nag-monitor man si ni Matinion. Ginayaw-yaw ya kuya sa on-air. Guro ko ito is kadlaw. May gabi lang kay RB sa Baliero, nag-monitor man. And check ko na karon may imo padala sa ito na. Si Sir Curbs Aramano. Si Liza Caballero, nag-monitor ba niya Kamatig Bagul. Diri sa amon damo pagid nagkadto sa oriental lugar kay amon lugar boundary kuno sang Negros Occidental kag Oriental. Wala gid gasunod sa gobyerno. Amo na ganing problema basi gurobla gusto na ni magkalatumba lang Amo na mga tawo nga kabudlay gid pahangpon. May gabi lang naga-monitor man subong si Madam Jackie Vicran Mallorca, no? Si Mama Neneng niya Vicran naga-monitor man and family dira sa Banwasang Morsya. Si Linlin Araman naga-monitor man kuno sa aton sini nga pagpangalagad. And si Richel o Rochelle. Good evening, may mangkot ko tani kung ano ang down payment sa smart load sa SM Bacolod. May bayranay balasubong. Duwagin ko ideya. Basta ang SM subong sirado. Abri lang ang SM pero kwan ang bukas da bangko lang, no? Kagang ilang supermarket. Sa bayranay guro sinado wala gid ko ideya, no? Sige, pero basta sirado sila no, hindi gid pa importante. Action Firing Line. Alright, daligid lang may gabi man sa mga utod naton diri naman ta sa Piako. Si Olivo naga-monitor man. Salamat gid inday sa pag-apresyar. Si Joanna Alvior, bugas lang ko kag uga, wala na dayon. May uga. Si Muyek Siaton, may kamo, may obra kamo namit, pero may ginakaon nyo, ang pigado yag antos. Oh, kita mo lang na. Si Marjorie Romay Remarge, good evening, Sombray, more than tutokgin kami din sa Banati, Iloilo. Salamat dira sa inyo. Kumusta ang Iloilo? Sa Iloilo, ganit ko na kuwan mo ang mga bakery to, pinang meeting ni Mayor. Pagkatapos suladlaw, dapat makapagwa sila 4 million kabilog ang panagtagstawo. Mayo man, no? Si Joy Castillo Cordova, nag-monitor man, kag mapatay kami sa gutom 19 hindi sa COVID-19. Awan na nga ginaayo tang gobyerno nga ayuda iparabot gid, no? Si Kathy Moscoso, good evening, Action Brian, ang Qatar very strict na gid kon makita ka sa dalan dakpon ka multa ka 10 nga real. Amo na nga jutay lang ang infected sa ila. Kita mo lang na. Amo nang dapat mo. Diri sa aton dakpon ka, itiner ka lang 12 oras tapos na why na dayon.
mga curfew nato ni mga salawayon, pag dakop, tapos dakop, tinitider ka lang kadalida sa covered court, papungkuon ka mo, papulion, why na? Action firing line. Pero kung himo, antanis lalaye, iya nga inablang makasanto, man ka magtululumbo, mas nasang balayran, bayro mo 5 mil bla, kung hindi lang kabalo ka mag-obra laye, labi na gid kon penalty ang ginahambalanda, hindi man bi makapagusto nga ton sa lokalidad may mga bases man imo. Tingaton istorya man ang ni, kung pwede pala mabayron ta na 5 mil sa mga madakpan sa mga isikyo kag mga curfew ni mo nang himuon tani ho. Action firing line. Tanawon tabi ko maginuwa pa ni sila ka magpasayang-sayang da sang ilas ni kong galingon. Action Brian Borden. Action firing line. Alright, alas 8:01, Action Radio Philippine Standard Time. This time ko akong patrol. Kayong balita ni Action dyan na umul-umul man ko isang isa kasti father niyo. Amo na ning problema ta sa COVID-19 ang iyaya among pang minanyak among ginhimo niya. Action firing line. Way pa sa iban maghihimuan ang anak pa sang live-in partner niya. Ito, kita mo nang katuntok la si tawon way gidya huna-huna taro nga alas 8:01 Action Radio Philippine Standard Time. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aray sa aksyon dyan para daw may lain mga timplang aton nga programa kay halin nga nagsugod si COVID-19 daw puro na lang kita COVID-19 mo. Timplahan to sang lain. Ginaplastar pa si Nimat Tinion. Si Jonalyn Chua naman, nagamonitor subong sa Barangay 19. Si Noel Valdez Toledo, good evening Action Bray, gamonitor kami di sa Barangay Kabog. Ang next ko nga balita ni Kabog ni. Si Rosel Morden Biligorio. Good evening. Ay, kipamati si De Rosel. Salamat gid si Kuy and family. Thank you so much sa pag-monitor. Si Manny Loquias. Good evening, Sir Brian. Amigo ko Mateo Mati Radyo. Galano gid tingog mo. Salamat. Daghang salamat. Ari ng patrola. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action dyan. Sino na yung lalampusan? Lalampusan. Tados por dos taluntod. May gabi action dyan. Maayong gabi sa Bray, kag sa tantanan nga mga kakson. Ang una gidiri nangin emosyonal subong nga tinion nga may enhanced community quarantine kalabanan ga emosyonal ang mga pumuluyo kay tikulang ang ila lang nga kabaton nga mga food pack kag lalabot sinati of course ila pamilya ginagutom pero kaina nangin emosyonal ining isa ka 30 anyos nga iloy matapos mahibaluan ang resulta sa medical examination nga positibo nga may laceration action bray ining iya naman o positibo abi sa paghimulos ining iya nga 11 anyos nga bata nga babae action bayan 11 dyan ang action dyan 11 no 11 yes action bray susko sige go ahead 11 years old niya nga bata nga babae positibo sa pagpanghimulos o kunabi mga term naton ginlugos action bray ang pinakalala dre kay ti ang suspetsado o kunang responsable sa likod sa pagpanghimulos iya mismo nga stepfather but siningon live-in partner sang iloy sining nga 11 anyos nga biktima action bayan amo ni ang suspetsado antes aton daydayon ang dugang detalye pabatyo nato sa tumakakson ang emosyon nga gipabot sa kina diri eksosibo sa Radyo Bacolod 30 anyos nga iloy. Ako galing ako mangkot ko nga ara nagig ko nga bata ko pa. Gani, to ato paday na nagig mo. Ang bata mo kano matabot. Gusto ba no? Bata nga duwa. Bala na da kung sinong maluoy sa amon maghatag si hatagan kami sa pamilya kung magulang yan wala na ko may kaya mo nang ginimo niya. Maluoy lang ko tani so galing hindi ko na mabata nang ginimo niya. Action Bray mo to ang pagilibiyon kay na sa ton interview dari sa Radyo Bacolod sa Iloy. Ano nga natabo Action Bray nga naglabot sa nga punto? Kagabi inigili ang suspetsado kagang iya live-in partner amo ni Iloy sang biktima. Nagatineri ni Action Bray sa lain nga balay. Ang bata iya ining biktima nga 11 anyos digto niya kuno nagatulog sa balay sang iya nga Iloy. Galing kang balay ni nila do nagaipingay lang balay nagatapik lang action bray. Ibot son lapitan ay gidamang and masami kun aga nagapauli ni sa kuno sa ila mismo nga balay dira sa balay abi sang iya nga Iloy. Ang natubok sumbray, kaina ko sang kagahon, nagapulo pangapi ining suspetsado. Dito ko na natabo ining pagpangimulos.
ang hindi naton madayday kag ma-exacted plus para sa tumaksaksyon paano naduntad kay tiya mo na ang polisiya kung pulisabi nga ginasunod sa nga mga kapulisan nga wala nila gina-explicar in tuto ang exact scenario gid. Pero dito ko nagsundal at tabo ining pagpanghimulos. Kay naman sang aga dito lang kag nanugid ining 11 anyos nga grade 5 student ini siya siya Iloy nga gintandog sa iyang stepfather. Galayon nagsumbray nga ginkompronta sining Iloy ang iya nga bana. Ang bagay ni sa Iloy gin kastigo ya pa kuno ining iya nga bana nagsumbray. Ginampusan niya kuno 2x2, ginampusan niya kuno nga mga bagay nga makita niya sa kainit posible na si Iloy ginimo ira sa iya mismo nga manak. Galayon nagsumbray nga nagpadangat sa reklamo sa mga kapulisan ining ang Iloy upod mismo ang iya naman nga bata. Kag diktok sumbray gipatigayon ang nagakigong investigasyon kag ang hot pursuit operation. Antes pa man sila nga magkadto sa pulis nagambal nga daan ang Iloy nga kung diri ka magtiner makastiguhan kagid or ano dali matabo simo mo nambal sa iya nga banak sumbray. Lason ko nga pagkadto nakapulis dikto sa napulian wala na to wala na nila ining suspetsado isa ka 27 anyos nga lalaki nagatrabaho bilang kargador action bray kargador sa cargo avi. Ang impormasyon nila na ba to nagpalagyo ini kuno no tigay sang agad ra pagalin sining Iloy, nagpauli ka nagkwasan sakit ang suspitsado kang naglakat sa wala may baluan nga rason. Samtang sabay nakapatay na hot pursuit operation. Suno kay Police Lieutenant Junito Pastrana ang station commander sa police station number 9. Ginpapostingan to nila isa ka personnel nga doon sa wala lang bala para bantayan dara ang suspitsado basi bila magbalik. Samtang gindala naman nila sa may City Health Office diri sa surad sang Bacolod ang biktima kang Iloy gintay dalom sa nagakaigong nga medical examination action right. Dito kag sunod kay Pastrana nakabaton sila sang report nga nas may sighting no nakit-an abi ining suspetsado nga yara sa kampo action right. Pero dito na sa area sang Purok Kabukiran sakop sang barangay Tabunan sa sudad sang Bago. Hindi na siya sakop sang Kabog kay may Kabukiran man ang Kabog bo barangay Kabog. Amo na ba action right ginatag sa ton nga address. Pero i-check na natin ang exact inagsumbay nga location gid mismo no kay ongoing pa man to ang investigation kag ang pagblatter sa mga kapulisan. At basta dito anong area nga campus ang barangay Tabunan agsumbay dito kag nakit-an ining suspetsado sa sulod sang kampo. Una nga nagresponde ang mga katapo mga barangay tanod sang barangay Kabog kag barangay Tabunan. Pagkato sa area, dito ko nila sumbay nakit-an nga may bit-bit binangon ining suspetsado. May bit-bit sa nga binangon kag ang aligasyon diri ni Police Lieutenant Pastrana ginapay-paya ko ng mga tanod ang sumbay nga samtang gamit ang binangon bla no ang magsulod hindi ang sumbay mag-upod wala gabi naggalakat ako nag-risgo ining mga tanod kag ginulat na nila ang mga kapulisan. Isog no? So gani. Kaya pag-abot sang pulis, ginulat pa nila nga mag-abot ang magulang mismo, no, sining suspetsado ang sumblay. Kag dikto amo to dikto nagumpisa ang negosasyon. Dikto kag sungkaman gilayon ang ining suspetsado sa ato naman nga mga kapulisan kag turn over ya ining ang binangon nga iyag ginbitbit action bribe. Kag dito gipakitingin dalaman mismo sa mga kapulisan kag gidala sa ilayon sa police station number 9. Yaring pagsaysay ni Police Lieutenant Junito Pastrana ang station commander sa police station number 9. Actually, isang kagina sang aga ang complainant nag-appear na di sa aton mga 6:30 siguro. Okay. So muna nag-report sa nga ang bata niya nga manak ni sang suspetsado. Okay. Din tandog niya sang gabi. Manak niya gali mismo. Manak ni sang suspect. Sa record man si pangutisa ko gina sa aton nga investigador. Ang inisa nga insidente na record naman last year. May previous incident nga gin-report however ang kaso wala na pustro kay ang wife o ang Iloy mismo daw nagduwa-duwa sa pagpasaka sang kaso. Okay. So bali na liwat ini nga natabo sa duwa na nagdala. Kaduwa na.
Sir, ang una-una ko, no, daw wala patugid wala di siya wala matandugid, kundi may attempt pa lang. Pero na-record na. Aminado mismo nga sa base sa record na, na-record din man. Ilang edad sa bata, sa victim? 11 years old. Just sila na niya, no? Okay, sila po. Sir, nalagpalagyo ang suspect na manatabo? Oh, immediately pag-report ko kagina, ginpangita ka ni siya. Ang suspect, ginkatuan sa dito sa area. However, wala naman sa webcam. Tuling ko katawahay-tawayan pa, pero pa pusingan sa datawo, na probably sa masurtis. Nga daw wala lang bla. Okay. Kaya nag-coordinate kita sa Barangay Tanod, sa Kabog, nagbulig sa aton. So, muna nga, sang hapon yan nakareceive to information, nga nagpatan sa kampo. So, muna nga, ang mga may dala pa siyang armas. In fact, paypay niya pa ang mga tanod, sang binangon. May dito sa binangon? So, nagbinuligay, kamutuging kordon ang kampo. Dito na ko doon sa pasalamat kami ang iyang utod nag-abot man, so nagbulig sa negosyar kagini sa nag-surrender. Abot ko sir ng good guys pag negotiation. Okay pa kay ang mga kwan hindi man sila gid magsulod kay siyempre may binangon. So ginapalawigan at least nga makonvince sa bala. Pasalamat na nagapas dito ang magulang niya. Kaya dito na convince nga nag-surrender na lang. With the help ng mother itself, so, ginupdan ta dayon dito sa may City Health para pa examine. So sa hapon, nagwa na yung result. At the same time, may monitoring na dito. So nagpapitid na apprehend ang suspect. Positive ang result, sir? Yes. Nabit kompleto na galit? Oo, kompleto na. So the only thing, ang affidavit of arrest, pag possible na inquest ni by tomorrow. Ang survive, positibo, nagkikumpirma mismo, ni Police Lieutenant Julito Pastrana, na last year, may ginpadangat na dra nga reklamo nga ang involved, iniman mismo ang 27 anyos nga suspetsado, nga ginmulisahan niya nagaling nga daan last year man, ining biktima. Nano man, ay, way man taga basol sa Iloy, pero daw basol naman ano pang ginpatinerya sini nga may yawan on galing nga batasan ini sa anak ya? Ang pagpatag direksyon Bryce sa Iloy, ang mali ati kay doon natandog lang man tubla ko no ang private part. Susto. Gin patawad ko no danay. Kaysa paglaom magsumbray, kaya ba magkukunong iya ini nga banabla, no? Iya living partner. Kaysa una kuno sila nga duwa nga nagtugtog nga nag-organize sila since 2012. Action na bray nga ti maayo action bray ila naman nga pagkakilalanay nga do wala man kuno sa malain nga bisyo abi mismong iya nga living partner action bray. Amo ina ko sa sudyan basta gugma na ganing nga patunga bisan nataya na dang dignidad sang bata mo bahala na action dyan. Yes, action bray mo gina-action bray no. Ang amo to ginang pagpatag ni sa president sana nga mo to nung rason sang Iloy doon nga wala gipasakaan sang kaso. Kay ti ulalabot sila o nato kuno nagalaom basta may bata man sila daan nga duwa pagikabilog ak sumbray. Ta sining laki na gidya. Balikan ta sa action dyan mga kaksyon sa patrol. Last year gali bayaran na ni attempt dapat nahikapan na ning private parts sang bata na yung 11 anyos gin pawalaan na sang Iloy kati why sa interest gid no? Action dyan? Yes, exactly, action bray, no? Amo na ang natabo nga last year may record na gadaan o galing kay wala na pasaka sang kaso ining Iloy mismo sa iya naman nga live-in partner. Amo na lang pag inulso subong sang Iloy kay ginimo liwat no sa ila pa mismo nga puloy-an kang laing diri kay tigin tandogit no tanaligad to kun attempt pa lang man attempt tong nahimo ya subong yang sumbay natigayon gid no ining paglugos abi pagpanghimulos kay nahimo sining 27 anyos siya amay sa mismo nga manak action bray. At sak totong imo kabukiran gali sa bago na to bukid baye yang sa kabog action dyan. Yes, action bray no. Kaya pa din naton ang pagpayag eksklusibong interview sa Action Radio Bacolod sa 30 anyos nga Iloy. Ano yung lang to, dogin marisyahan. Wala ko ka, pero nalugid lang ang bata ko. Yan lang. Ano na panawag yan na? Ma'am, last year wala ka nakadetect magpagkakatay. Dogid kasi mo do, na lang taning naging tempo na lang. Ano lang doon ang taning padudla ng Brasaya, kin paditin sa isa ka wagi, para nga hindi na pagliwaton. Oo. Isuwate man gapon. Subong yan pa sa taan niya. Nakaan na gina sa namin kaso yan. Hindi na ko gusto yung malahimo yan pa sa iba, kung sa maliwate pa sa bata ko.
Oo, kagabi. Nga naman, kagabi wala ko po ng bata ako, ma'am. Or Yung food sa duwa na sila. kagabi wala ka pa pinabalan Wala, ko, ma'am. hindi balay separate na sila. Si ang bata ko sa kay mama na nakatulog. Kami, may balay mo kami napon. Pero balit na fake lang bala. Tupaday lang. So, pila na niya? Grade 5. Grade 5. Ano may bisyon isa? Wala inom? Ano man? Wala mo na sa gainom. Kung ako mo na ganito bakal sa iya, limon isa. Para lang pang relax lang sa lawat. Gugmagin mo. Wala lang kapalo ko. Ano kayo lapit sa alanhan nga daan sa reflect. Wala lang ko kapalo. Wala sa mga kapuli sa inyo? Kapuli, adlaw kapuli na siya. Amo na tingala ka lang nga ginanahin mo yan eh. Kaya ako galing ang pamangkot ko nga ara nagig ko nga bata ko pa. Gani, to kaday nang gisa mo. Tapos yan ang mga duwa? Wala. Pero man ikaw gusto mo suyahon sa? Hindi ako gusto yung restaurant bala na sa susunod. Hindi mo makaya, hindi mo batas, inimos bata mo. Manamig. Kaya pagpuli ganin na sang kagaon nga nabalaan ko, ginbakol ko pa na sa gani. Ubus na pala ang ginbakol ko na sa iya kay hindi ko man manang na. Among lang ginimo yan, hindi nakabig na sa sambata yung amay. Oo. Gusto mo kayo mo niya? Hindi mo mano sa utok mo nga mahayo mo. Ang desisyonin mo as Iloy, kasakaan, hindi na kasong yung partner mo. Pag kilalahin nyo nga doon, okay pa man sa'yo, wala hindi na kapalo nga. Hindi, pag kilala ko na siya, hindi na sa amuna. Wala din na sa, grabe ng puot na, ng tao sa iya. Subong niya, hindi na ko kanya balo kung anong natulod sa ulo niya. Ito yung mga priso na ganito sa subong? Action ba na siya ng pagpayag sa Iloy mismo? Amo na ang iya dito, no, tiyan ba na desidido na gitsa, napasakaan sa nagkakihigo nga kaso. Ano to, kuno ginbakol yung bakay na? Ginbakol yung kaya na pagpauli, pagkabalo yung himusdan, kay iya living partner, ang iya mismo nga bata. Anong ganing usarya? 2x2, kung usarya kayo na. Mas ihinay, guro, kayong way matulugan now? Guro siguro blang may pagtalangga gyapon nga na dalabla. Inablang pagbakol nga ginhimo mo to, I love you, pak. Ano mo na bla? Grasa. So right karon arada sa custodial facilities ang police station number 9 ang suspect. Ginkuha naton sang pagpayag, no? Para magdepensahan yaman iya kaugalingon ang 27 anyos nga lalaki. Ang tabo ka lang doon, nagsuli ang banga aksomray. Ang alegasyon sa 27 anyos nga amay, kagahon na las 4 kuno, nagpulo pangapi ini siya. Pag pangapi aksomray, nagpalapit kuno ining 11 anyos nga bata, nga babae, tiyadra. Ay, di potpot nga obra na yan ng buot sang 11 anyos sa padayon nabi mamati ko be? Pagpalapit aksomray, ang terminolohiya nga gingamit sining suspetsado, nagkiat-kiat kuno ang bata sa iya. Pagkiat-kiat aksombray, may mga tikang o may mga ulag kuno aksombray, nga doon na inganyo ining suspetsado. Ano kanami, gito lampusan 2x2 Nagpalapit bang kunong suspetsado sa bata ang lain nga term, I'm sorry to say, to use the term, pero para maintindihan, ang ba kuno sang suspect dre, nagbika, bi kunong bata mo. Padungagi na to kaso, action dyan. Padungagi na to kaso, kay palagpat na iya, bilos naman ang iya ganyo. Ang hambal ka bata, mga suspetsado, amo to kuno nga doon na inganyo sa kanadala sa aksombray, nga natabo ang pagpanghimulos, abe. Sa 11 anyos, mahimo magbika-bika sa tubang sa lalaki. Bosos, mahimo ka na lang istorya, paso pa. Kag, di, kumiski na bika-bika, toksyombay, amay ka, talaga sa wife, kung hindi magamo na bla. Pusto na. Hindi magkiyati-ati. Amo ito nga bali aksombray. Yan pa mangkot to sa, kung ikaw palang taon, sinong may luyag ni, kung may tuyo, ang bala tiluyag, kung nakabata aksombray. Ay, ati man. Ano pamatay nato lang pagpayag sining 27 anyos ng suspetado. Pagsunod sa pagdahon, titimplaw kape. Tapos, pagbalik kayo sa pangkita na ko. Pangkita niya na? Tapos? Palapit ko. Ito nang biga-biga sa. Ano ang biga-biga yan? Ang sinay.
Ano siya? Bika. Ano bika? Tapos, may? Ano ko na natabo? Pero, ikaw may ano ka na dati, wala? May? Ay, pero pag gusto ningon, siya nagtana sa iyo. Pinunahan niya ka. Last year na Bram, ano mo siya last year? Ito sinta naman eh, bilang na ako na siya titi na pagkakot siya na turok lagi na yan. Kagao na tabo, di ba? Tapos kagao na na yun na sandok mo, di ba? O yun? Ano lang? Kamot? Kamot mo lang? Ako na ko sa sandok. Pero naman, sino may gusto? Tao. Siya? Kaya? Kaya na, ano mo man sa wala ko sa tawa. Confident pang tuntoy, ha? Matang sa ulo ko nga uman to. Nakainom ka sabi wala. May na gusto mo gina. Doon na dala ka? Doon na nakit ang siya ito. Sige, gusto ko pa nakakasa. Doon mga di partner. Tayo lang yung kaso. Din siya. Sabwa, gusto ko kayo ng kaso. May gusto kong siya magpapalasa eh. Yung may bitbigyan na binangon. Hindi mabisip tayo kayo, ano ko tayo sa mga subok saging, gusto mo ko mo. Pero sa ko saging, labot yung stampo. Sige, ilagay sa kanila mo. Ilaglagay na nako ka. May kasala, lagyo ka? Nanago ka. Sige, ano lang. Sa agap lang, hindi pa lesson, di ba sinuksigon ko. Wala ako sa anak na leon. Yung ginapay, pagod ako na sa bihangin ng mga anod. Kaya? Why? Kaya? Ano sa pumasaling mo sa pamilya? Kaya na kung naimuwi, sa bata man do isara sa. Hindi man to gusto. Gratis ang sawa mo at para ng kaso. Ay, maluwi na sa akin, tagayan ng isistente, hindi pusulitan. So, paano matapagpayag, no? Pag-ao na, kag tumbahon na lang na yun sa pulis na. Animal klase statement na. Do pag-ao niya pang bata, pang rape, gusto nga ripon. Ang bata pa gusto gamiton. Yaway ka man nahuya sa mga palayag mo, noy? Gintinuntuhan mo ng bata, pag-ao mo pang bata mo may sala sa imo. Animal klase tao niya eh. Gani, itiya mo to, ang bali sa uli nga statement, nga daw may sala mo ko ng bata. Action by mo. Karon niya matabo diri siya preso gid sa Custodial Facilitation Police Station number 9. Actually preparado na tanan nga mga dokumento ang affidavit na natong ginaulat sa aton nga mga kapulisan. Kag buas pasaka gining kaso action bray no ginaset pa nila ginatunan pa nila kuno lalap sa kaso nga rape base may bantoy niya kaso nga posible pa nga tubangon dining nga persona. Kabo kasi may bitbit nga daan nga binangon no base may harap ng additional case or depende pa rin sa media. Kaya na to, nagabot tong kabalo ka sumbay ang amay sining biktima bala. May pamilya naman nga iban mo. Are malanda, lapitanay mo lang sila. Oo, ara naman dira sa lugar. Kaya na to, lang sa damong kulon man sa original nga amay. Hindi pabayaan na lang tani ito. Oo, may lakiti arang pulis na pacify. Pero ginpasigurado gito ana isang amay mismo na dapat yes ma-filean gid sang kaso action bray. Ining suspetsado. Hindi gali kiti problema tani Blackson diyan una buwas Miyerkules. Miyerkules Santo na no. Next week may fiscal kita subong? May ara go action bray buwas pa. Kaya mo tama gani ni Sir Pasanay nga gawon nila pasaka ang kaso. Kay nalibla kun magdusap sa reglemental period kag makagwa ni discuss sa pasinagsumbay no sa na pangita. Kaya mo gito kay nakasigurado gito post sang amay kag Iloy para ang bahay na bisang amay pamilya no posible nga nag-follow up gid mismo kag Iloy mismo kay na tinabatian man kun ano kag desidido nga pasakaan na gid sang kaso amo ni ginatawag nga no more second chance. Away na ang maginamo sini hamak ko mo naging kamot lang kuno to sa dira pala namian kay imo daya. Why na niya chance ay pagwaon pa ilupot na ni sa presuan tubtob buhi although nga ti subong lantaw naton nga ti inosente pa ni sa gyapon kay way pamin mapamatbatan pero kon patihan ta ang palayag sang Iloy sang victim kag siya mismo aminado man siya ti way na ni ulo inosente kay daw klaro naman nga gintinuntuhan niya gining 11 anyos kay ni. Yan action bray no.
Anytime mo na karon ang bata tara sa paginakop sa mga otoridad para sa nagkikaigo nga pagtatap action bribe. Dahil tagikan sa patol ang taglibot sa Bacolod Action John D. As soon as sa action na sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Gwapo nga statement iya, no? Siya pa yung lamang. Feeling is ko lingon niya gapo gwapo klase tao nga di si Tom Cruise balay nga bikaan kay mo sang 11 anyos iya sang kaagahon ngay na. Kagano bi ang unod sang utok sang 11 anyos nga magbika das tubang mo. Oh, tamo na bla ka simple lang sino kagid abi. Kag kon pinsar ka nga ginakabig ka nga amay sining nasambit iya nga victim, way kagid binalagyo kag dili sinaway mo ni nga oy ano nang obra mo man daw tinunto na haw. Oh, naton ya kay gin-force mo gid ini. Bisan no pang panago buda sa saya mo nonoya, kitaon gidya nga kabalas ugan gidya ginobra mo. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Ti ara kaso mo rape at tubangon mo, ati ang pamatbat sina tub-tub buhi malanga pagkapriso. Enjoy na sa buhi mo sa prisuan. Aksyon Firing Line. Basta rape ganing kaso, way na sigurado na iya manimuko kag gidya tub-tub nga kung matagaan ka parol. Di ko na kuya presidente, sinumatag parol ni sa mo ni klase animal nga si batasan sa tao man. Action Firing Line. Mayo pagani, actioners nga nakapatay ang tao mo. Kay makabig mo pa yung self-defense, ito nakadepensa siya or may ginumpisahan ang inaway. Pero ini mang rape ka, hungod sa buot, way na niya dapat ginabuhi. Action Firing Line. Pareho lang na sila sang nagasuyop ka siya bobla, hungod sa buot ni mo. Di ba? Ang gasuyop siya bo mo na. May pagani nga inang nakapatay ka, kay ti ina mahambal pa yara, padaganing kwan mo, inang ang kaso niya homicide, hindi niya totally murder, magambal kita homicide, nagdepensa, managumpisahan nga away, may motibo, naglalisay, so tinaglabot sa punto, naglabaanay, nagtiruhay. Action Firing Line. Pero kung kaso rape, hungod sa buot sa katuntuhon sa tao, kagkapaniyakon sa isang tao. Action Firing Line. Amo ni sila sang suyop nga gusto magsuyop para maglindo-lindong utok kag daw buangit Action Firing Line. Di way labot guro ba si gasuyop ni, way labot ginom-inom ni guro, di ba si gurong kalibutan niya sini. Oh. Din okay pa ko to gina tani nga kay paghambal niya nga siya paginbikaan sa 11 anyos daw kanami manhanusan katubo. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Hi. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang
pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Shondra
Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:34. Ginaendorso ginaton sa inyo ang Evergreen Herbal Capsule, mga kaaksyon nga ini may ara sang kompleto iya nga pagbulig balanse dira sa aton sining lawas. Bangod ini ang hatag sang bulig panubo kag nagapataas man o kung nagabalanse ini sang blood sugar basi may ara kamo sobrada sang uric acid ninyo, ang cholesterol, hyperacidity, sobrang asin kag subong creatinine, ang Evergreen Herbal Capsule. Ini kompleto sang ginatawag naton mga vitamins kag subong minerals deficiency kangay sang vitamin A, vitamin C, magnesium, B vitamins, calcium, potassium, zinc, kag iban pa. Ini produkto sang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Kag pwede ka makatawag siya sini personal nga number sa 0910-126-4595 kay Doc Crispin Hico. No? Kabalo kay ning Evergreen Herbal Capsule, may pito ini kasangkap, kangay sang turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, vitamin C. Ang mga makaaksyon ang aton sining Evergreen Herbal Capsule. Action Firing Line. Mayang gabi lang kay Sir Albert Aluva. No? Dira sa may tabunan, bago siri makaaksyon naga-monitor sa aton sining pagpangalagad. And mayang gabi iman sa kay Sheena Nava. Salamat gid sa pag-monitor. Ano? And mayang gabi iman sa tanan nga naga-monitor subong kay Mamaya Neneng, Papa Bogs, Panot kag ila kuno nga sigingging. Always gid sila naka-tune in halin as sa aga hasta matulugan guro ni sila no sa gabi. Salamat gid Action Bright. Salamat man sa pag-monitor. And si Sir Sunny Boy magsipok araman no. Naga-monitor sa Matrion sa La Carlota. Dira kono sa may company nila First the Valley Bank La Carlota branch naga-monitor. Salamat gid sa pagpamati gid sa Matrion. Salamat gid sa pag-appreciate no, sir. Talagsa lang yan tao nag-appreciate tuod pablaw ausos. And ari pang iba na amat-amat ton tani si Madam Raquel Di Maala naga-monitor man sa Matrion. And si Tintin Prince Ogon Brillantes. Good evening, Action Bri. Mangkot lang ko survey kami tapos may PWD sa amon family. Tapos kinabalan kami nga hindi kuno kami maka-avail kay may gaubra sa amon family member sa barangay. Ang pamangkot kung pwede bala ireklamo kay 3-5 man lang ang sweldo gaobra sa amon barangay, Action Bri. Amo na ganing kriteria, way gasalalanto abi ang konflikto kung kaysa mga kriteria doon, di mensindihan la. Actually, kadamo sa nagreklamo nga kadamo sang wala kapasar. Grabe ka id-id no? Grabe ka id-id sang ila sini nga mga palamangkutanon da. Sa imo sini pamangkot ni doon, digig ko makasabat sini kay bisan mga taga-kwan guro galibog man ulon na kung sinong sundon na diri, no? Doon hindi gini matagtag dayon kay kadamo sang mga ginapangita nila nga di ma-provide sang posible tani nga benepisyaryo. Si Terz Vergara Sancho, good evening Action Bri, nagalantaw kami sa Moises Padilla. Manjo Arnio, salamat man. All in Camacho, good evening Action Bri, monitor kami Hagimit La Carlota. Sarah Jane Jarmy Bigasa, nagalantaw sa Silay. Si Mary Jane Salodares, Nilda Siguan Sierraman, si Bonabel Hordan. Hello, good evening. So, radyo ngayon lang kami tani advice kung insakto bala ang survey kag interview ka DSWD. Grabe ka insakto na bala? Ano man? DSWB, Gabi. Daw hindi ko mag-gets ang imo sa ni pamangkot. Dahil ko na siya i-text baliwat, i-chat baliwat. Si Reggie Gabalis naman naga-monitor man. Si Lola Nenfania naga-monitor. Si Romo Pasaporte, sir, good evening. Si Sanchai Chao Shitien, naga-monitor man sa Lopisay na. Morsha. Si Nanay Rina, kag si Taibo Biko na. Diana Perez, nami Action Bri, pagdakop sa ila, tinloon sila sa dalan. Community service, no? Si Tata Lordan, si Bing Kiani, hambal niya, Action na Bri, as lang ko pwede mag-open motor shop, monitor gid ko sa imo nice voice. Nice voice.
Way pa, ang ECQ pa dayon pa. Ang kay Sir Frank to yung mga suggestions at okay na sa aton sining nga gobyerno kung makalampuwa sa kita sa ECQ kag na totally abi makabalik kita do amat-amat lang bala. Sa mga shop bala like mga spare parts hindi masyado gid sambunot ang binaklanay do jutay ang tawo. Action firing line. To observe gyapon sining enhanced community quarantine, mga distancing ini, mga face mask, no? Amo tong bot silingon nya kina. Pero ato mga suggestions way pa kay ti ang gobyerno kag authority na may poder dira makamba. Ay sorry. Action firing line. Las 8:40, this time ko ata si Action Dale Salazar, no? Balita gikan sa syudad sa Bacolod kay nagahulat man si Action Marlon Genovella, no? Balita gikan sa probinsya sang Negros Occidental. Pasensya kamo video nag-twist kami gamay sa amon sining segment sa pag-report. Actually dapat si Action Marlon una pinakala sa Action Dale, but because of may mga balasa gamay kami diri sa amon sa pagpangalagad because ng COVID-19 man. Action Radio City Hall report. Action Dale, may gabi. Action, Bray, good news para sa mga residentes ng syudad sa Bacolod kasunod nga nag-negative na ang patient number 3 nga sadto ginakabig siya nga kritikala ang iya sining nga kondisyon. Action, Brian. Subong gid mga gabi nagpapalo si Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 nga ang 40 years old nga COVID-19 patient number 3 nag-negative sa repeat test sang COVID-19. Action, Brian. So, sunod siya ongoing lang sa gihapon nga gina-isolate no sa isa diri ka medical facility ang ini nga pasyente. Action, Brian, kag improving ang iya sini nga kondisyon sadto sang critical no sa critical stage ang ining COVID-19 patient ang iya sini nga lungs or baga. Action, Brian, kuni x-ray no kay Dr. Tan tama kadulom no, pero this time bago nag-improve niya sining nga kondisyon daw nag-clear na ang pag-okon lang sa sining COVID-19 patient matapos ang x-ray ginpatigayon base man sa report sang doktor o kon hospital kung sa din na-admit no ining COVID patient number 3. O galing subong nga gabi nagsulod man ang report from Dr. Tan nga may 3 kabago nga mga PUI nga gin-admit sa mga medical facilities sa Bacolod City. Action, Brian, lakip na diri ang duha katuig nga bata nga lalaki nga mayara sang exposure sa iya sining nga iloy nga gikan sa Qatar. Action, Brian. Ang ining bata mayara sa sang asthma. So suno kay Dr. Tan gintabig siya nga patient under investigation. Ang duha pa ka mga PUIs diri sa syudad no nga newly admitted sa hospital ining 58 years old nga lalaki kag 43 years old nga babayi. Action, Brian. Wala sila sang travel history, wala man sang exposure sa COVID-19 patient. Pero suno kay Dr. Tan ining 3 ka mga new PUI sa Bacolod gintreat silang PUI bangod mera sila sang acute respiratory illness. Action, Brian, sang gindala sa hospital. Action Dale, suliton talang wine isla sa mga travel history pero mayara lang sang acute tong problem sa ila sining lawa sa muna. Correct, Action, Brian. Like sa case ang 2-year-old nga lalaki no, mayara siya sang asthma kag amo lang to may exposure lang sa siyang iloy nga from Qatar nga nagpuli diri sa may syudad. Pero I'm sorry, pero ang iloy niya why niya problema, goods lang niya. Yes, Action, Brian. Exactly. Ang palayag ni Dr. Grace Tan. Means kung improving, may signs siya of improvement kung nabing iyang lang findings ang nagligad on siya sa x-ray ang bas niya attending on siya sa x-ray grabe gid ka dulong sa iyang x-ray pero subong nag-improve na, nag-clear. So, isolated siya gihapon. Siya na lang nabilin, Doc, no? Isa na lang siya bilin sa mga naka-confine sa ospital. May bagot ang admission, may 2-year-old, may 58, kagdo may 43, bala mo? Ang 2-year-old, ano ning background nila, Doc? Daw may asthma. May asthma ni siya, pero wala man siya travel history. Pero consider siya as PUI, Doc? As PUI, kaya gina-consider nila, basta may pulmonary problems. Nag-PUI na dayon. Babae siya, Doc, or lalaki? Lalaki.
This is the youngest PUI sa Bacolod. I think, Oh, ang 58 o 43, ano ni Doc, nang may exposure sa COVID-19? Or Wala man. Pero local, dili man lang na sila. no travel Wala man history? siya. Wala sa. Oh, so nga gin-admit sila, Doc, kagin consider PUI, may ginabat siya. I think yung gina-admit na sila as PUI kay kag may base ni other comorbid sa kondisyon pero gi-consider as PUI kay may acute respiratory illness sila. Brian, nabatian si Dr. Grace Tan, so siya hindi maghimata or related ining tatlo ka mga PUI, so separado ini ng mga kaso diri sa syudad sa Bacolod. PUI action Brian hindi pa confirmed or hindi man negative sa COVID-19, so ikuan sila sang swab, ipadala sa may Iloilo kag ginapaabot nga subong nga semana magwa man ang results ng COVID-19 test. Gamay lang tang update action dahil sa PUI na ton so far. So for Action Bray, since February 2, 2020, so amo ni sila ang 38 tanan ang PUI sa syudad sa Bacolod. Pero ang admitted na lang sa karon sa hospital, amo ni ang 4 tanan, no? Isa ka confirmed case, amo ni patient number 3 nga improving, isa ka 2 years old nga lalaki, isa ka 58 nga lalaki, kag isa ka 43-year-old nga babae, Action Brian. So far, out of 6 hospitals sa Bacolod, private kag public, 4 langit sa karon ang admitted sa hospital, Action Brian. Ang patient 1, patient 2, patient 4, 5, kag patient 7, Action Brian, on home quarantine ini sila. So no, kay Dr. Tan, discharge sila sa hospital, kag in-advisean nga i-observe ang kaugalingon, magpaidalam sa 14-day home quarantine, and after 14 days, kuaan sila liwat sang swab, Action Brian, i-conduct liwat ang COVID-19 test, kag dira may baluan kung positive or negative. So far, ang mayara na sang repeat test, amo to si COVID patient number 1, negative naman to siya, agining si COVID patient number 3, nga to critical, pero subong improving, kag negative naman siya sa repeat test sa COVID-19, Action Brian. So positive na ton subong action dahil nagapabilin nga? Nagapabilin sa gihapon nga 7. Balang ini nga record from the very beginning, Action Brian, ang stats wala na siya nag-change kung may mga persona nga nag-improve or nag-negative. Pero kung isip-isipon nato na madula sa listahan, Action Brian, si patient number 1 kag si patient number 3, and then ang the rest ang label sila recovered and stable ang nasa nga condition, samtang ginahulat pa nga patigayunon ang ikaduwa nga swab test or repeat test, Action Brian. Sa update naton sa food tax, so kaina nagpatigayon si Mayor Bing sang teleconference sa mga tapos sang media, no? Wala kita dito personal nga nagkadto sa BGC, Action Brian, kundi via app lang gid na Action Brian. So sunod rin kay Mayor Bing, this week gina-prepare nila ang more than 40,000 ka mga food packs nga ipanagtag antes magtako pa ang subong nga semana, Action Brian. Amo ni ang ikaduwa nga hugnat or second wave sang food packs, no, nga ayuda nga ihatag sa mga poorest of the poor, Action Brian. So rin kay Mayor Bing, so sa ikaduwa nga food packs hindi na makabaton ang more than 10,000 ka mga beneficiaries sang 4-piece, Action Brian. Bangod sang last April 4 na bato na nila ang ayuda from national government nga sobra-sobra man. Action Dale, klarohon taniya kay base magkinamog naman ang first nga 10,000 to nakabaton ini sila sa 4-piece, ini sila nga beneficiaries iya di nakabaton sa second batch. Action Brian. Klarohon taniya kay para baway naman kamog basi ulan no naman tablas ang reklamo naman. Before sa first nga food pack ginhatagan to sa Action Brian kay waiting pa ang ila sila nga subsidy from the national government. So sunod kay Mayor Bing, since nabato na nila nagligad nga semana or April 4 kung hindi ko magsala, so sini nga second batch this week hindi na sila makabato ng Action Brian, but siningon ma-refresh ang listahan sang DSSD kag may mga bag-o nga mga beneficiary sila nga iga-identify. Timayo ginakang ibanto nga wala naka-avail sa first batch kundi subong makatilaw na gid mo, thank you gid. Amo man ihan sa Negros Occidental, Action Dale? Wala lang ko idea, Action Brian, kay separado ang policy nga gina-implement sa
Negros kag sa Bacolod magluwas na naman nga sa enhanced community quarantine nga same tidre ang direction naton Action Brian. So ang pagklaro lang din ni Mayor Bing wala di siya nagapanghilabot sa lista Action Brian sang DSSD nga may nagalaom man siya nga dapat ang ining tanatapan mangin honest mangin right kag objective sa pagpili sa mga beneficiaries sa Action Brian. So siya humalin sang una may food pack man yung ginapanagpag ang syudad o ano madirang ayuda Action Brian. Wala di siya may nabatian nga wala sang reklamo. So sa mayara ginareklamo kuno Action Brian. Kung mayara sang ayuda nga ginahatag ang syudad sa Bacolod. So siya ti nagapangayo sa sang pasaylo pasensya bangod may mga administrative matter pa nga ginaobra. Ang arab lang kadamuon ang box sang food packs nga gipanagpag hindi basta-basta rason nga amo ni pasensyahan lang kung may mga lawig-lawig Action Brian since more than 40,000 ang gina-prepare sa karon sa syudad. So kami Bing hindi kay Action Day lang mo kung kisan di tagid mabaso lang alkalde sang syudad mo hindi lang sa Bacolod kundi sa iban man nga banwa kag syudad kay nga naga-identify sining mga halatagan si barangay kapitan magag si kung sinong opisyal sa barangay mo tindi mo ni mabasol ang city Action Day mo. Kaya ang barangay, as explained before, ni Ma'am Pasitero, ang pamasan DSSD Bacolod, ang barangay, sila gid ni ang maka-determine, kag maka-identify kung sino gid ang lubos, nga nagakinahangdan, kag dapat buligan Action Brian. That's why nga ginabuligan tamanip at hags publiko, nga hindi tatagisagip kabasol ang DSSD, DSWD, ang mayor sang syudad or banwa kay ang tawo nga naga-identify gid sa inyo nga mas nakakilala sa inyo amo ang barangay gid mismo nga ara da sa inyo sining lugar mismo Action Day mo muna na simple. Ang Mayor Bing Action Bright sa tiyon nga mag-in place na ang social amelioration program so din 103,000 ang maka-benefit ining 4 piece more than 10,000 Action Brian ti mas damo ang mabuligan sining mga ayuda or help pagdahatag sang lokal na pangulan sa Bacolod since may madag-abot man nga 119 million pesos from the national government nga i-augment man sa existing calamity fund sang Bacolod City. Bote kamayo ginuway na ni rason ang Bacolod noon nga sagi patakalinaga kag reklamo di kay ti ini kalamidad ginman tod mo krisis na mo so kung nagakabaton ka mo da sa medyo gulugagmay nga kilo-kilo sige lang anay importante nga madula ta si COVID-19 kag maalabutan gid ka mo diya sang ini nga bulig Action Day. Correct Action Brian. Ang tingin ko ni Mayor Leonel Dia angot sa food packs. Ginpreparahan namon nga sa ini nga semana matag na ang kutob pwede na mahatag. No, okay, supposedly by the end of this week, manghatag kami liwat. But at the same time, pwede na kaon ko lang ng oportunidad sa pagpahanumdum sa aton mga barangay officials nga under our usual procedures, ini sila ang mga barangay captains da, mga officials nga nanagtag sa nagligad are supposed to give us an accounting or to liquidate whatever they gave sa nagligad. So, ginaproseso na subong, ginatanaw kung sino nakaliquidate, kaya muna sila yung unahon niya panghatagan sa aton mga food packs. But we are getting ready for even more than 40,000. No? So, in principle, kinamudamo na sa mahatagan ta sini. Pero mga yun, ang kusang inyong pag-inchindi, kag pasensya, kay tungod sa kadamuon, sa kadakuon, sinisang ginahamyata, may mga administrative gitman nga difficulties dira, hindi naton manigar. So, but ara gyapon ang tinutuyo sa paghatag sini. Brian, sa Mayor Bing, dapat i-liquidate anay sa mga barangay officials ang first food packs ngayon sinigagin panagtag. Kay once nga ma-liquidate mo, ikaw ang i-priority sa second batch Action Brian. So dapat clear na kung bilang ginhatag sa syudad, for example, so grabe meal press ka mga food packs. So dapat i-liquidate mo na kundi ina nagkadto nga mga food packs Action Brian. Dapat gilang pangitaon tanay kay basibla nagtalalang man kaluluoy man sang alkalde Ayawan Basol, a national government Ayawan Basol. Ang konsino na lang opisyal Ayawan Basol pero may isa ka tawo gali nga way nakapalabot sa latagan Action Day. Correct Action Brian. Sa panibagong statement ni Mayor Bing sa
possibly extension sa enhanced community quarantine. Sunod si Action Bright in the coming days, mag-auga siya sa formal nga announcement sa syudad, pero karon sunod si Action Bright ongoing ang separate assessment sa Bacolod PNP kag Bacolod City Health Office Action Brian. Pero sunod diri sa iya ti kun kinahanglanon ti base ma-extend pero wala pa sang formal nga mando ang syudad sang Bacolod Action Brian. Amo na yung klaro da, kay kagabi ginhingagaw taman sa interview, nakayuho man siya gani siya, waay, kag hindi pa na priority na to ng extension nga topic, abi, ari pata sa assessment, pero kay ina, may bigro may na-mention na siya nga may nakita na gimas action deal kung anong posibilidad, abi. Kaya ang Luzon Action Brian doon nag-announce na, una na-announce si President Duterte na ginaprobahan niya na ang recommendation sang IATF, ang Interagency Task Force sa National. Dito sa may syudad sa Bacolod Sunod City, depende ni sa assessment sa Bacolod PNP, ang Bacolod City Health Office, since ari pa lang kita sa pila pa lang, 9th day sang enhanced community coordination. So siya mag-decide ang syudad para sa ikaayo sang tumuluyo kag para sa kayuhan sang Bacolod City. Opdan tani action day la. Correct, Action Brian. Kay budlay na mag-ilif mo dira kag may isa pagdali nga naglapta-lapta lagaw-lagaw ti balik naman kita sa zero kag contact tracing nga daw ka budlay himuon sa part sa mga frontliners naton ilabi na ang mga medical workers, Action Brian. Olay hunon na lang niya hasta nga madula gidya kag pagbalik naton niya rikta-rikta man ang pagbalik normal sa aton nga routine kag senaryo everyday Action Day law. Correct, Action Brian. So subong nga Holy Week no ti pamalandong kita. Malibay sa sit pamilyaran, pamalandong kung anong makontribute mo sa syudad sa Bacolod, kung wala ka man sa may makontribute, pahimunong, no? Kay dako na contribution sa kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Mga update, kabalita gikan sa Bacolod City Government Center and Action New Action Day sa Lazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Action Dale, ulay hunon ko na lang gamay action na si Action Marlon kay may mga good news man to siya mo, no? 8:55 Action Radio Philippine Standard Time. Parte, no? May gabi lang sa kay baby ko. Grabe ngalan niya. Suki, Brian, good evening. Always good halong Suki. Naga-monitor sa mga sa Fortune Town. Thank you so much. Sila ni Tolentino, good evening man. Naga-monitor man. And si Galaw-gaw ka, Bray, pwede marikta bitay. Ato gurong naghimulos ang iya sininga manak. Ay, sus ko. Si Rolina Guadalupe de la Torre Araman, si Grace Smithon Cousins. Uy, din nga lugar ini. Good evening, Action Brian, watching live sa Manville Royal Subdivision. Biko ganito dito na sa Washington DC. Nini king pinido ya, Grace Smithon Cousins. Portino, biko. Capital Reports. Aryo, kay may mga POIs kita sa Negros Occidental nga nag-negative tanan. Action Mar, may gabi. Action ba rin mga 20 na tarang kabilog ng mga POIs sa Negros Occidental ang nag-negatibo sa COVID-19 based na sige ang resulta sang laboratorio nga nahamtang dito sa bahin sang Iloilo, ang Iloilo Regional Laboratory Center. Now, ang pinaka-good news doon kay 5 sa 20. Amo na yung mga tao nga naka-close contact sa COVID-19 patient number 1. Sa nagpositibo bla, taga Banwas ang idi mga luna. I see. Amo ning ang 5 nag-negatibo di sa COVID-19. Kag ang 15 naghalin sa nagkalain-lain nga mga Banwa kag syudad. Ang Escalante isa ka POI nag-negative. Isa man sa Talisay, isa man sa Banapla, isa man halin sa syudad sang Silay. May duha halin sa syudad sang Sagay, nag-negatibo man. Duha man sa Kabankalan, duha sa Dinalbagan, kag duha sa Sipalay. 3 halin naman sa syudad sang Himamaylan. So, ang ibang pagid nga mga nabilin nga mga POIs nga nakuhaan na sang testing, kaya mo naman ang ginapaabot Action Bright kay tag-4 ka adlaw ang tender mo sang sining test dito sa laboratory antes sila magkapagwa sang resulta. Resulta ini sang expanded testing program. Ang mas test ngayon patigayon bala naglikad nga adlaw
makaligad nga nagabot madaling ginatos ka mga test kits nga ginpadala ang Department of Health pagko na DOH. Was nga mabalaan tag sumbrayang labing ulihin nga figures kag base was para mabalaan tara kung balataran nga mga POIs na kuha na sang testing kag kung pila naman ang mga POMs nga nakatapos na sang 14-day mandatory quarantine paagi na sa pagkatubang buwas ni Governor Bong Lacson sa makatapos sa media nga nakaschedule action na baraya alas 9 sa social hall sang Kapitolyo Provincial. Isa nga po, nagpabiling nga isa ang positive sa COVID-19 rin sa Negros Occidental. Pero dira sa probinsya, Action Mar, ano man, may nagalusot bang istorya sa posibleng extension sa ng CQ? May pila action baray ka mga mayors kita nga istorya sa mga adlaw sa cellphone. Nagpalayag action baray ang tanang ang mga istorya ko sila nga. Mas maayo gani ako ang mayor nga istorya ko. Mas maayo gani action na Marlon nga mapalawig-lawig pa para nga at least mapiho-piho na gid. Kay hindi pa nagad sumbray dalayon nga na tap na ako naghagan-hagan din ang kaso mo. So mas maayo nga palawigon prote initaran mga depende base buwas ang sumbray may aramat sa statement sa pagabuyan si Governor Bong Lacson Kabante ini nga ECQ ginpagi sa executive order sa atos rin nga gobernador. So damo ba sa balantayan sa mga palayag sa atos sa Gobernador sa Negros Occidental. Damo ga hambal nga ti tama na nay kay gutom na sila pero mas damo Action Mar ang pabor para lang gid nga malimpyo ini si COVID-19 mo. Amo nang paghangop tagid. Correct action Bray. Mga kongresista naton basi boss ga daw matinguan ta man nga malapot. Magkuha man sila sa nga statement ko para sa ila pabor or hindi sa siring ginaduso or ginaplano nga ECQ implementation extension. Balita Kapitolyo ang ka-action na Marlon Zerubay, oras sa balita, oras sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Karami pag yung tani bolyada pero this time gina-endorse so ginaton maka-aksyon ang Life Extension Vitamin D3. Ini may kompleto nga bulig sa aton nga lawas para pabakuro ng aton siring nga immune system. Plus ang ilang siri kape nga pinakaunang kape nga meron sang vitamin D3 ginatawag nga Life Extension Coffee Mix mga ka-aksyon. Ini produkto halin si iban nga pong salt gindala diri sa Pilipinas ginpaagi sa mas maid-id nga pagtuon before gindala sa merkado. Kag mabakal ini sa bisan din lang nga butika diri sa Bacolod bisita kamo sa ila sining nga klinika sa GA Esteban Building Lacson Street. Unahan diri man ning Burgos Lacson Streets mga ka-aksyon no. All mga medical doctor sa mag-amuma sa inyo kag libre iya ang consultation. Action firing line. Karamo pa sa aton sini nga dapat basahon nga mga text and mga mensahe naton pero walang alang na gadaton sini nga panahon. Pabasan ko lang ning mga utod naton nga mga public official subong nga indi gid kitaon. Diris Bacolod do pila lang kabilog nga nagabulobotwa may nagatungkaaw pero do kabos pang tungkaaw. Action firing line. Sa inyo banwa kag syudad kumusta mga konsehal nyo da nakabulig-bulig man bisan wakal-wakal lang abi kag hatag man lang sang gamay abi nga mga reminder sa mga utod naton nga ayaw sa mo paggawas diha panago kamo kay si COVID-19 awayon ta. Subong ahay kaluoy sang mahal nga mga subay do wag bati sa mga konsehal sa Bacolod di nga maghaboy malang sa mga reminder sa mga utod naton nga hindi anay magsagi katiga ka ulo. Action firing line. Wagid ko ka bati na mabatian ko nga tingog diri prangkang istorya sa Action Radio. Vice Mayor Elcid Familiaran, the Mayor Bacolod City Mayor Bing Linardia, si former councilor now City Administrator Attorney Ocon Imang, no? Hindi siya abogada, nurse ni Sagali, no? Si doon mo lang tatlo batian ko. Si Councilor Ising Salanga, Councilor Cindy Rojas, Councilor Al Victor Espino, nagpanagtag bugas. Si Councilor John Gamboa, kuno na nagtagman. Pero hindi aros kaldo ya bugas ya. Objective, balance. Pero why man tayo pangita nga pa show up ni sila. But kinanglan nato ng voice, tingog, no? Hindi tanan nga oras mo tatagtag tingog man sometimes. Kapalo kang tikab sa isa ka konsihal, tikab sa isa ka opisyal, dako nga bulig na para pahangop ng publiko mo. Pero kung ginasipiran mo ng ba mong waigid, duwagid ta may mapasalamatan maginamon eh. Action firing line. Pero kung eleksyon na ikabalandra, ni ngalan nila. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan, responsable nga pagbalik. Radyo, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Wala kita oras maka-aksyon pero may nag-text diri sa aton damo kuno tricycle driver kag tricycle driver parte sa area sang Takuling no. Way kuno nakabaton nalin sa syudad ang nabaton nila 2 ka kilo bugas halin sa barangay Takuling. Sa Purok Riverside ini kabay pa matalupangdan ini sang city bla kag matalupang kag matatagaan man ni sila. Ila binagid nga rin na tasubong sa ikaduha nga semana. Ang iban way ko nalambot pasensya gid mga ka-aksyon. Upod sa bugos nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Luna Magbanwa. Sa technical side, we have Action Nelmar Madera, upod man Sir El Rey Dotilios, and sa News Center, we have Action Ann Defensor, Eden Aboso, Action Dale Salazar, kag iban pa. Inyo naman nabatian o kung standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Inyo naman nabatian isa ka memorable nga istorya sa Action Firing Line, magilibati tabwas, sama mangyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Manila,
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio